sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang Perby, hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bumbu Radio. Madamo ako sang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man ukon moderno. Kag kung maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isasado ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Di ka makatorle. Ma'am, ang consult na ko. Ano? Nga ang mapakonsulta ka, gid. Kaysang una, sama nog luya-luya ka man lang nagakanto. Juan, permi na nangasakit akon yan. Masi kung sintumas, maniblan sang umid. Di mapatanaw ko para nga safe. Abaw, safe. Ati ambot sa imo Pero hindi ka gid magpatis ang ilay siling dayon ha. Kinahanglan masikan opinion ka gid ha. Baw sikan opinion. Ote, anong imo balatian, Orle? Mamanik, magkotuman Kahit kintanaw pa sa namurat uling ako manatian. Karoon ko pa sa hapon makuhang ni Sulta. Amo gali. Oo, Juan. Kumatapos ako nung examen ng akon manatian, makapaibalo na sa sang bulong nga ihatag niya sa akon. Ati mayo man ina. Pero Orle, hindi ka gid magkalipat ha. Kinahanglan mangayo ka gid sang sikan opinion. Nga ang kinahanglan kumahaw. Para may pilian ka Nok, anong ako manatian? Sulo sa akong findings, may amoeba ka. Ano na kami, manok man? Isa na kasari sang kagaw nga nagatugas ang balatian. Naghalin ina sa mahigko nga tubig nga aton ginainom, kag sa pagkaon nga ginakaon mo man. Ay among anit, Nok. Te, mwene ko lang inamakaon agho. Ay, hindi na iya makuha sa agho. Nga ano ka? Tungod lain na iya nga sahi isang sapat.
Virus ina, kag hindi lugay. Anong kinalain sa virus hanggang nunggay no kaw? Ang lugay makita, pero ang virus hindi. Daw COVID man bala? Nga hindi makita ang virus no kaw. Inang ginatawag nga virus, tigadluman na. Ay, among ngalit, no? Unti, ang naging opisan sing an opinion. May tonsil ka. Ay, among ngalit, no? Unti, tunsin na lang ipamulong ko, ah. Oh, Bueno, hatagan ko ikaw sang bulong sa tonsil. Pero may side effect. Anong side effect, no? Masakit naman ang imo nga ulo. Mamati ko na yung radyo Base may matahom na subong nga balita. Mayo kay daw wala na buang bagyo. Aber, gamiton ko naman na akong chargeable nga radyo. Nga may LED lights, flashlight, stickers ang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Oh, timingan ko naman siya. Dear Tito, tawagan lang ako kay Rim Rim, soltero, kagwala obra. Bumayo. Galing-galingawan ko talaga magpamati sa imo istasyon. Halin sa aga, hasta sa hapon. From sign on to sign off gali siya. May amigo ako nga pariho kuman sa una nga wala man sang obra tito. Kagabi mo tito, mas gwapo siya sa akon. Gani nga ginpangamuyo ko nga hindi siya makakita sang obra para patas kami nga duha. Ay abaw kanami isaya mangita gali saya sang patas. O tito, daw ginsunlogin ako. Tugod, nakakita siya sa obra. Kag nami pa nga obra tito, kag dako pang sweldo. Samtang ang trabaho niya, inspektor lang sa mga babae sa isa kadako nga baligaan. Kung bala nagasulod ang mga babae, may panty o kung wala. Wow, paniwertihon. Kabalo ka dito, gina-inspection gid nila kay ang baligyan nga ginabantayan niya pirmi lang kuno gakakawatan sang panty. Aba. Kag dito, nahibalaan sa uli sa management nga mga dispatsadura gali wala panty kung magsulod. Apang kung magpauli na, may mga panty na sila. Gali. Oh. Abang ina dito nga kinahanglan gid inspeksyonon gid ang mga babae. Kay kung wala sang panty, hindi makasulod sa mga baligyan. Husto man. Ulit tingin ang kahisa ko dito. Sige nga akong pangamuya nga kuntani, abtan sa sang kamalason bala, pareho abis sang maglinog, matupan sa sang isa kahaligi. Uy. Dito, naglinog matuod, kag natabunan gid siya matuod. Natabunan sa sang kuton, kaysa naglinog, ara gali sa iraga panghakot sa mga kuton nga mga stock. Kalahin pagkatito, kay pagkatapos ang linog, nagtindog siya iya, kay may nakita sa kuno nga bata nga nalipong gid bala.
Tigin talaya sagwa. Tigani hiro pa sa sang amo nga bata eh. Kag nagsikat magid siya. Tito, ano ba ang buhaton ko? Kay wala na ko yung sang obra, nagmayo pagid yung pagabuhi sang ako ng amigo. Tito, laygayiman ko ay. Aber, pamatiyan tang laygay ni Tito sa iya. Rem, ang himuon mo na lang, tuslukon mong duha mo ka mga mata para nga hindi mo naliwat makita ang amigo mo nga nagkaayuhan. Kalahin ka rin sa imo nga sahi sa amigo, kaya hindi ka ganit gusto yung manabawan. Kag-ari man ang bahanon para sa imo. Timsungan pa siya. Lunes, nang tayo'y nagkakilala. Martes, nang tayo'y muling magkita. Miyerkules, Oh, tub-tub lang sa Merkules? Malakat ko blanay sa akong amigo nga doktor. Makadto ko sa iya klinik. Kay ipatanaw kung akon unto nga masakit. Pertaid ka sakit kayo. Isa pa, dugay na nga wala ko siya mapamasyaran sa iya klinik. Man, busy kuya bantay sang itlogan mo. Uy, hala. May nagsulod sa klinik ni Dr. Eric ko. Kag wala pa siya. Aha! Kwarta naman ni. Mapakuno-kuno ko nga doktor ah. Wah! Handom ko gid nga mangin doktor mo. Pero sang nagdako ko, nangin kong doktor gali ako. Kagsang ulihi, nagtanod na lang. Pero karon, tsansa na ni. Kaya wala pa si Dr. Eric. Ining bayo niya nga puti. Isampaw ko ni sa akon bayo ah. Naari na, nasampaw ko na. Karon, ining stethoscope, isablay ko man sa akon liog. Pariyosin eh. Naari na. Daw sa doktor na ako. Wah! Aga, doktor? Oh, maayong adlaw man. Anong malagad ko sa imuti ay? Ipabulong ko tani ang akon nga punggod, ho? Gali? Ati no problem are. Ihaplas mo ni sa imo nangong kay makuha ang mga punggod mo. Matuod, doktor? Oo. Isa kagatos ang bayad mo. Ati, oo. Ari, dok, Wala sang anuman ah. Ati, amo na ako, doktor. Bye! Wah! Ato na siya. Nakakwarta pa ko. Kag nangin doktor miskin paano. Wah! Ang akon amigo nga doktor, daw hindi pa doktor. Pero ako ya, daw profesional nga doktor tulokon.
Samson, Kap? hindi ba nga amiguhay ka mo sang Dr. Eric nga ina? Oo, Kap. Nga manaw? Akusado sa diri. Saan nga sala, Kap? May isa ka babae nga nagpabulong ko no sa iya nga punggod. Kag sa maylo nga mag-ayo, nagpaak-paak pagid ko nung guyaya. Wow! Basi kung siya itong inatagan ko sang krem para bulong sa iya guya? Wow! Sininga siya nga nagahulat ako sa iya ha. Ate, hukap! Amigo Eric, mayong aga lang. Tawag ka ni Kap. Nga, Samson? Ay, ambot man gani, amigo Eric, Ate, sige, malakat ako. Total, wala pa man sang pasyente. Dali, di ako. Ay, pasinsiyagin, amigo Eric, ha? May kadtuan pa ko, Ikaw lang to, anay, kadto, Ay, amo gali. Sige, salamat gid sa imo, amigo Samson. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
mahimo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sang init na dumadaloy. Ialay mo bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko dagat na apoy, di makahinga sang init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad daw sa hindi kami makapati nga na dinay si Celine kag si Julie. Kag bisan pa nga may ara siya nga 1.5 million sa bangko niya. Kag halos tanan kami, nabalaka man. Tungod basi kami, madinay man. Diri sini nga bahin padayunon kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Madamo na ako sa napalakat ka nakaobra na sa Canada, sa UK, sa US. Nakita ko ng mga reactions ninyo sa ila. And I understand. Oh, how I understand your feelings right now. You are confused and worried, right? Yes, madam. Yes, madam. Kung ginaya na batyaga namon, gusto ka ginaya, madam. It is natural. Tao lang kita nga nagakabalaka. Sino man abing hindi mabalaka? Nga dako ang kantidad ang nakataya? Hindi lang 120,000 ang nagasto ninyo. Pasi madalagan pa sa 200K or sobra pa. So,
Natural lang nga ma-pressure ka mo. Pero relax, okay? If it won't happen this time, there will be next time. Madam? Anong buot mo silingon? I'm talking about sa ila ni Julie kag Celine. I am sad. I am gosh sad nga they did not make it this time. But they can again apply for the visa and make it better because their work will still be waiting for them. You mean, ma-apply sila liwat visa? Pwede lang na, madam? Oh yes, you can reapply. Pero, do sa ano kalawig ang ilahulaton? Agod nga maka-apply sila liwat, madam? Depende. Depende sa kadamoon sang appointments kag sa pag-process nila. Okay. Don't be so bothered, ladies and gentlemen. I am here. Hindi ko kamo pagbabayan. Just press on sa inyong mga pag-process for Canadian visa. Agud nga, mapabatod-an nga ang pag-deny sila ni Julie kag Celine, personal, kag hindi by group. Husto si Madam Sally. Hindi buot silingon nga na deny si Julie, ma-deny man kita. Kinahanglan nga mapadayon kita. Husto ka, Jasmine. Paano na ito nabalaan nga makapasar kita sa interview for Canadian visa kung hindi kita magtilaw? True. Amoy nang gusto ko, ang spirit. Pero, siguruhon ninyo ang inyong mga papeles, ha? Mag-fill out mo sa forms online. Be sure sa mga kama kag mga period. Istrikto ka tamang Canada eh. Bisa nagasugid ka mo sang matuod, kung may sala-sala sa inyo pag-fill out, i-question ka mo dayon. Gani, be careful gid, ha? Jasmine, Dayan, daligid lang. Step? Dennis? Pwede bala ka mo namon nga masugilanon sa makadali. Parte sa application ta. Sure. Ano bala, ina? Hindi kita dire. Dito kita sa coffee shop, oh. Dali ka mo. Naka-decide na kami ni Dennis nga hindi magpa-appointment sa embassy. Kaya nagaduda na kami sa lakat naton ngayon eh. Stephen? Oo. Doon sa nakulbaan ako sa ginambal ninyo, ha? Matudi na, Jasmine. Sang mabalitaan na mga denied sila ni Julie, nagduda na ko. Tungkol hindi pwedeng makakuha sila sang visa nga basta-basta na lang. Kaya tama ka daan kay stricto sang Canada. Si Julie, siya siguro may pinakadako nga bank account sa aton, kag mas mabugat ang iyang mga papeles. Tungkod mula labot nga madamo sa experience sa trabaho, may kaugalingon sa iyang business. Kitap ayhan? Pero ginpasalig na kita ni Madam Sally. Natural nga pasaligo niya kita. Tungod akong bayad naton. Pero nakabati ka sang ginhambal niya kay Julie kay Celine. Tungod na deny sila, ma-apply sila liwat. Pero bisan mag-apply sila liwat, ma-deny man sila gihapon. Kag magasto lang sila sang kwarta. Pero, naghambal man si Madam Sally nga hindi ang bank account ang basihan, agud nga mabaton kita. Basta raga duda, gid kami siniya. Amo na ko nga agin pabalo namon kamutanan, para ba lang mag-isa kita, mag-isa ang ato nga grupo. Kinahanglan nga mag-unite kita. Sa sina, si Madam Sally ang mahulag. Kita mo matapos nga makuha niyang kwarta sa aton, ginpabayaan lang niya kita. Matuod na. Sa nahibalaan ko sa iban nga agency, sila yung nag-process ang visa sang ila applicants.
silang nagapa-appointment. Ginagiyahan nila ini agud wala sang palpak. Pero kita ya, mansig kita, paunahay pa kita. Ay, husto ka mo matuod, no? Ay, ano ni man? To ginakulbaan ako sinihaw? Paano na lang kita sinidjas? Ang iban bala naton nga mga upod, nakaibalo sini? Wala kami magsugilanon sa ila. Hindi sila namon sunado eh. Mas kita nga 5 ang unang nga naka-apply. Kani, daw mas familiar kami sa inyo. Ay, paminsaraw namon ina, Denise. Stephen, kag salamat gid sa inyo pagpabalo sa amon, ha? Pahibaloon kamo namon kung ano ang amon mangin desisyon. Ginkulbaan gid kami ni Dayan, sang ginpabalo kami ni Stephen kag ni Denise, sang ila plano. Gani nga ginhambalan ko sila, nga pahibaloon lang namon sila kung ano gid man ang amon mangin desisyon. Sa pagpadayon ko pagid, ay, Doc, kinahanglan, batunon mo na gid ini nga akong ginatanyag nga bulong sa imo. Kay last week ko na lang ini nga trabaho bilang midrep. Really? Ano, madayon na gid ang lakat mo sa Canada? Kaloy-an, Doc, basi kon madayon na. Muna, ano na. Ano na nga daw, hindi ka makasiguro. Dayon o kung hindi? Dayon, Doc, Kinaiya. Kinanglan nga positive. Abi, Jasmine, dala direng ginatanyag mo kay pirmahan ko inatanan. Ay, yes, Doc. Ari, oh. Thank you, Gidok, Wala na ni thank you. Kinahanglan may pasalubong gid ko from Canada, ha? Wala pa gani ako makalakat, Doc. Pasalubong na gidayon. Hindi pa gani ako sure sa lakat ko. Ay, Jasmine, ang masiling ko lang. Siguruha lang ang agency or agent mo recognize ang POAA. Ha? Yes. Wala ka sang i-worry kung recognize ang POAA ang agency mo. Husto. Mayo kay nakamuno si Doc Party sa POAA. Hambalon ko sila ni Stephen na tungod sini. Oh, nagring yung cellphone ko. Oh, hala. Si Madam Sally man ini. Ay, hello? Hello, Jasmine? May mo ba lang ikaw na yung akon nga assistant? Oh, ano, ma'am? I understand that Julie is not feeling well. Tungod, emotionally down siya eh. So, can I ask you to tell the group nga tomorrow, may meeting kita sa balay at 9 a.m.? Aba, oo. Oo, Madam Sally. Ako nang bahala nga magpabalo sa grupo namon. Ginpatawag ko ka mo. Tugod kay balo ako nga madamo sa inyong nabalaka na tugod sa pagpa-interview. Amo ina nga nagtawag ako kay Georgine, agod nga matagan sang solusyon ini. Ma'am, nagsabat ba si Georgine? Ano ang ihambal, ma'am? After nga nahibalaan kong natabo kay Julie kag Celine, nagdali-dali ako tawag kay Georgine. Wala ko lang masugid sa inyo sa nagamiting kita kahapon. Kag right away, sa matapos ang aton meeting, Georgine called up and she was able to make a way para mapadalaan ka mo sa additional papers
nga magpabakod sa inyong application to get a visa. Nan, amo na yung kinanglan namon niya, Madam Sally. So, hold anay ang inyong pagpa-appointment. Ay, ma'am? What do you mean i-hold? Hindi kami magpa-schedule sa embassy for interview? Yes, Jasmine. Not until mabato ninyo ang papers nga magapabakod sa inyong application. Isan o namon, ini mabaton, madam? Yes, ma'am. As soon as makapadala kami sa additional nga 30,000. Oh, ano? Yes. Kinahanglan ninyo nga magbayad sang 30,000 para nga mapadala dayon ang ina nga papeles. Hello. Madam Charlie, madam. Wala kami sa kwarta, ya. Hindi pala nga, pwede na nga wala bayad. Dito nga papilis man lang ina. Yes, ma'am. Tapos bayad yan. Ladies and gentlemen, how I wish ako na lang mabayad para sa inyo. Pero ining papeles ngayon is something like a request on the side of the institution. Ano ba lang buot mo silingon, madam? Para sa aton diri. Kung gusto mo nga magdasig ang imo papeles, you need to give a suhol, right? Daw fixer, ma'am? Right. A fixer. Daw kasubong sina ng halimbawa sa inyo. And we have to do this because we are racing against time. Pero, madam, hindi ayan ang guwasini namon daw illegal? No. We are not illegal. According to Georgine, amoy na yung last recourse nga mabulig namon, agod nga mapadasig ang inyo nga paglakat. Ang pagpangayo sang ayuda dito sa institution, nga magpadala sang additional papers is needed. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong patuntunan, Provincial Jury. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong patuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Box Paradyo Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Nagbata na si Senyorita Isabella sang isa ka bata nga lalaki. Apang natingala ako nga wala ako gid makita ang bata. Kag isa pa, hindi maluyag si Senyora Mercedes nga magsulod ako sa kwarto ni Senyorita Isabella. Sa pagpadayon ko pagid. Ara na, nakailis ng imo anak iha. Bagay gid sa iya ang bayo nga ginhimo ko. May paha nga asul, kag agsidsid sa iya bayo. May bulawan nga hilo. Kamapalaron gid sa imo, Isabella. Mapalaron ka nga nangin inoy sang isa ka bata nga ini. Ang
hangin. Bay, Nagbaskog naman ang hangin sa gwa. nagbaskog ang hangin. Kag may kasanag ako nga nakita sa gwa, tita. Makasililaw nga kasanag. Anay ka, buksan ko ang ganhaan. Oo, tita Mercedes. Buksi ang ganhaan. Ay, ang kasanag. Ari na sa sulod sang kwarto. Nagsanag sang hinali ang kwarto, tita. Oh, Diyos nga maluluyon. May 3 ka tinuga nga nagsulod. Isa ka anghel nga lalaki. Kag 2 ka anghel nga babae. Nagapanapton sila sang pulos puti. Kag may paha sila nga duang asul. Ang ilabayo, pulos puti. Magkasililaw sila sa akong panulok. Ay, oh Diyos ko, paluhod ako. Ay, nagaluhod nga ako. Hindi ako makapadugay nga magtindog sa atong pagsinilangit nun nga mga tinuga. Tapoton ko ang sinsit sa ilabayo. Ay, Ginoo! Salamat! Salamat kay gintugtan mo ako. Nga masaksihan ining langit nun nga hitabo. Madamong gid ka salamat, Diyos ko. Ay, ang lalaki nga anghel nagpalapit kay Isabella. Gintandog niya sang iya 2 kamot. Ang nawong ni Isabella nasupong, nagatulok sa iya, gapuno sang pagdayaw. Uy, ara, kinkuha na sa ang anghel nga lalaki ang bata. Kagindaho ini sa anghel nga babayi. Kagkaroon, nagabalikid siya kay Isabella. Dalon ko siya. Kag makita mo siya sa pila ka adlaw. Hindi siya magpalayo sang tuman kadugay. Ay, nakahibalo ako. Hindi ka magkasubo. Hindi ako masubo. Malipayon ako. Balakat na kita. Naguna sa pagwa ang 2 ka anghel. Kag nagsunod siya. Apag ang kasanag. Ari gihapon sa sulod sang hulot. Kag ang hangin naguntat na sa pagmadlos. Kag ang kasanag amat-amat nga nagakadula sa sulod sang hulot. Tita Mercedes, mahimo ka na nga makatindog sa pagluhod mo. Nakahali na sila. Ay, iha, iisiling nga wala ako nagadamgo. Isiling, Isabella. Tita, wala ka nagadamgo. Nasaksihan naton ang 3 ka anghel na nagsugat sa akon anak. Hindi gihapon ako makapati. Hindi ako makapati, sini. Ako, nasaksihan ko matuod. Kun amo, husto ang ginasiling sang akon, Iloy. Matuod ato. May anghel nga nagakonsad sa duta. Kag subong, nasaksihan ko ini. Nasaksihan ko ini sang lubos. Paulina? Ano ina, senyora? May nabatsagan ka bala kagabi? Ha? Nabatyagan? Wala man ako sa may nabatyagan. Mahamuo ka nga akong pagtulog, senyora. Kun amo, wala ka makabatsyag sang pag-abot sang amay sang anak ni Isabella? Ha? Nag-abot ang amay sang anak ni senyorita? Oo, Paulina.
Kagindala na niya ang ila anak. Ginhulam niya sang makadali. Amo gali? Pero senyora, lapsag pang ila anak. Wala man sang kaso. Makasarang sila mag-atipan sang iya anak. Bisan lapsag pa ini. Nga senyora, haw? Nga wala makaupo si senyorita Isabella sa ila? Hindi pa siya maayos ang lubos eh. Ay, amo gali. Oo, Paulina. Kag isa pa nakahibalo ka man nga si Isabella hindi pa maayo mag-atipan sa iya anak kung dito na siya sa lugar sang iya amay. Kani ka, nagpasugot na lang siya nga dalon ini sang iya amay. Ti senyora, saan o nila ibalik ang anak ni senyorita Isabella? Hindi lang mahibalan. Hindi lang mahibalan, Paulina. Pwede nang galinga makuha ang bata sa iya iloy? Bisan pa nga jutay pa ini? Sa Pilipinas, hindi na iya mahimo. Ang bata, kinahanglan, mabilin sa iya iloy. Kay man nagatiti pa ini. Kung sa bagay, nagsiling si Senyora Mercedes. Nga ang bata, nagatiti pa sa botilya. Pero wala gi kayo makakita sang dagway sang bata mo. Kaya hindi man maluyag si Senyora Mercedes nga magsulod ako sa kwarto. Kag isa pa, wala ko yung makaibalo kung ano gadya ang kostumbre sa mga tao diri sa Italia. Kay ti, maid man lang ako diri. Kag dali na lang yung matapos yung ako niya nga kontrata. Hello? Iha, ako ini. Papa? Kamusta ka, Iha? Kamusta ka ako na po? Maayo man, Papa. Mapauli ako dira. Luya ko nga makita ang akon apo. Papa, wala na diring apo mo. Ha? Wala na? Nga aman, ano na tabo? Ginsugat ni siya sang iya amay. Ano? Ginsugat siya sang iyamay? Sa di niya gindala? Sa iya puloyan, Papa. Kag hindi ako pagpamangkot akong diin. Tungod hindi ako makasugid sina sa imo. Apang ngaa Isabella. Wala ako makahibalo, Papa. Apang nakahibalo ako, nga makita ko liwat ang akon anak. Wala ka ba na masubuing ang imo anak? Ginkuha sa gamay niya? Wala, Papa. Nalipay ako. Nalipay ka pa? Isabella, hindi ako makahangop sa imo Papa, malipayon ako. Kag hindi ko'y na masugid sa imo. Gani hindi ka na magpamangkot pa. Sige. Hindi na ako magpamangkot. Apang ko na nung kinahanglan mo, pahiman na ako. Oo, Papa. Kag hindi ka na magpalibog. Malipayon ako. Nagpanawag ang amay ni Senyorita Isabella kung paano na ang iya apo. Apang ginsugiran siya ni Senyorita nga ginkuha ang iya anak sang amay sini. Nagpamangkot ang amay niya sa iya kung sa diin na ang iya anak. Apang hindi niya ini masabat. Ang iya lang masiling sa iya amay, malipayon sa subong, kagingalit lang ang ila pagkulagay sa iya anak. Sa pagpadayon ko pagit. Paulina, masimba kami ni Isabella. Ikaw nang mahibalo diri sa balay, ha?
Bato na lang ang ginadulong diri nga mga utanon sa mga mamumugon. Oo, Senyora Mercedes. Sige. Amo na kami. Malakat mo na sila sa banwa. Dito sila masimba. Ako wala gi kayo makalakat sa banwa. Kisa lang ya, sanggin suwa ako ni Senyora nga mamalaklon dito. Nagsulod kami sa dako nga simbahan. Ang atop, may drawing nga santos, kag mga anghel. Sus, kadamo sa mga santos dito mo. May mga santos dito nga mga gamay. May mga dako. Dito kita mapalapit sa altar, Isabella. Oo, Tita Mercedes. Dari lang kita. Tapos na ang misa. Kag kita na lang ang tao diri, tita. Amoy nang gusto mo nga matabo, hindi bala? Oo, tita. Maluhod kita. Tita Mercedes, nabatyagan ko ngang akon anak. Ari diri. Nagpangako siya sa akon nga makita ko siya liwat. Nagapati ako sa imo, Isabella. Iha. Wala puno pamisok ang iya pagtulok sa altar. Sa diin, may ribultos ang berhen. Kag napalibutan ini sa mga kerubin. Ang mga bata nga anghel nga may pakpak. Ay! Tita Mercedes! Ang namtangan sang birhen! Nagsanag sang hinali! May kasanag nga nagaputos ang palibot! Kagang isa ka kirubin nga ina! Nagyuhom sa akon! Diyos ko! Ano nga katanhagaan ang ginapakita mo sa amon? Siya ina? Siya ang akon apo! Nag-ara siya sa tiilan sang birhen! Kag nagatulog siya sa aton nga nagayuhom. Anak ko! Salamat kinagpakita ka sa akon! Salamat! Iha, nadula na siya. Kag nadula naman ang kasanag. Oo, tita. Nadula ang kasanag. Kag nagbalik sa kinaanda na nga talan-awon ang tanan. Sa amon. Si Senyora Mercedes kag si Senyorita Isabella. Masami ko makita. Nagahan balanay sila nga dua, pero nagahutikay. Kag kun kay isa, makita ko sila nga nagalantaw sa panganod. Nga daw may nakita bala sila nga mawili sila haw. Samtang kung tanawon, panganod ba lang nga ginahuyop sa ngangin? Kun kisa, makasiling ako nga doon sa indi amo nang magtiya nga ini. Kaglabaw sa tanan. Do wala lang sa ila nga nadula ang bata. Do pariyo ba lang nalipay sila nga ginkuha sang iya amay ang bata nga ato. Senyora Mercedes, sa madason nga si Mana, matapos lang akon kontrata diri sa inyo, kag mapauli na ako sa amon. Nakahibalo ako sina, Paulina. Kag nasubuan man ako kung madula ka diri sa amon panimalay. Naluyagan ko ng imo nga pagserbisyo sa amon eh. Ikaw ang kabulig sang panimalay. Pero, hindi ka magkabalaka. Hindi ako maghawid sa imo. Amo man ako, senyora. Hindi ko man malimtan ang inyo nga kaayo sa akon. Kung dito na ako sa Pilipinas, hindi ko gidya kamo malimtan. Pero kung tani, gusto ko man nga makita ang anak ni Senyorita Isabella
sa wala pa ako makahalin. Saan o sa ibalik din sang yaamay, senyora? Hindi lang mahibalan, Paulina. Apang kung nagasunod ka sa simbahan, makita mo ang anak ni Isabella. Ha? Sa simbahan? Sa simbahan? Makita ko ang anak ni Senyorita Isabella? Oo, Paulina. Kung may makita ka nga kirubin sa simbahan, do pareho lang ina nga nakita mo man ang anak ni Isabella. Ano? Kag hindi lang ang anak ni Isabella ang makita mo didto, kundi amo man ang mga anak sang iban nga iloy. Chay, Paulina, dalain ning mga bag kag sapatos, oh. Dalain is pagpauli mo. Ha? Dalon ko ina, senyorita? Oo. Imo ina tanan. Pero, bag-o pang mga gamit ngayon ni senyorita? Labi pang sapatos ngayon ni ho? Kanugon sila nga ihatag mo sa akon, senyorita? Madamo pa ako sina. Kag hindi ako maluyag magbakal pa sang madamo. Handumanan mo ina halin sa akon. Oo, senyorita Isabella. Hindi ko gid kamuya malimtan tugtog san-o. Ay, ampot Nalipay gid kuya sa gilatag sa ako ni senyorita Isabella mo. Hamak mo, sapatos, kag mga bag. Dason, may mga pahumot pa. Kag made in Italy tanan. Ang isa nga ini, ihatag ko ini sa kay Mary, Ihatag ko kay Mary Jean. Ang isa nga sapatos, kay Vic. Kag isa naman ka pahumot, ihatag ko kay Nini Emily. Patod nga malipay, gisila sa akon pasalubong sa ila. Ay, sa madason nga si Mana, aton ako sa Pilipinas. Kag hindi na gid ako mag-OFW. Bangod may edad na ako. Sa malipot nga pulong, nakabalik ako sa Pilipinas. Malipayon kaayo ang akong mga paryente sa dala ko nga pasalubong sa ila. Nagbukas ako sang jutay nga sari-sari store sa amon balay. Kag sa kaluoy sang Diyos, nagtinad man ini. Apang, ang ginpanghambal sa ako ni Senyora Mercedes, kag amo man si Senyorita Isabella, nagahatag sang libog sa akon. Hasta subong, nagalibog ang akon ulong. Kag ang rosarito nga ginhatag sa ako ni Senyora Mercedes, ginahalungan ko gid ini. Kag sa kaluoy sang mahal nga Dios, wala gid ako magmasakit. Kag nagbaskog pagid gani ako, hasta subong. Wala ako sang may nabatyagan nga mga balatian, nga masami, ginabatyag sang may edad na. Apang tubtubsan o, hindi ko gid malimtan si Senyora Mercedes, kag si Senyorita Isabella. Ang ila kaayo nga ginpakita sa akon, sang ako, nagatrabaho sa ila bilang maid sa Italy. Hasta na lang dire ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat, Dear Diary, Paulina. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Philippine Standard Time, 22 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga kabombo Negros Occidental, Surad sang Bacolod. Nakaplug na ang Bombo News and Views Afternoon Edition sa karon nga daw sang Biyernes, petsa 25 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin na 30 dias na lang Pasko na. Kakaroon makabombolito na kita sa ato sa ring mga headlines. 27 anyos nga lalaki patay matapos gintiro samtang nagapungko sa sidecar sa tricycle sa Barangay 16 Ciudad sa Bacolod kay nasanguto. Serbisyo sa duha ka intel officers ng Philippine Army gin-ambush sa ginapatihan nga miyembro sang NPA sa Barangay City engineer sa Mamalad gintiro sa sulod mismo sa ilang compound sa Kabankalan, napilasan sa tiil matapos nga nakadalagan. Kinki, ginalantaw nga ginhalinan sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Purok Kitahanon, Barangay Banago kagabi. Presyo sang katumbal nga kutitot nagpilo nagikan sa 200 pesos padulong sa 450 pesos. Mga Pinoy sa Estados Unidos naghanda man sang madamo nga pagkaon kadungan sang Thanksgiving holiday halin kagabi. Mga kabombo, lito na kita sa detalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakoroman si Bombo Pon si Espino, patay ang isa ka 27 anyos nga lalaki matapos nga gintiro sa Puro Cadarna sa Barangay 16 Bacolod City kay Inasang Udo. Ginkilala ang biktima kay Mark Christian John Lucenio alias Badjaw, kag tumandok sa Barangay 35 apang nagakanto sa Puro Cadarna pagod diri nagapuyo ay kaduan niya gamisis. Nagapungko si Lucenio sa passenger seat sa tricycle sang ini ang gintero nga nagresulta sa iya galayon nga kamatayon. Suno sa bahin sang pila ka mga residente sa lugar, napatihan nila ang lupok kag sa ilang paggagwa. Managadugay na ang ako nagadunglay na ang biktima sa sidecar sang tricycle. Sa bahin sa interview sa Bombo Radio Bacolod sa Iloy, sining ni Lucenio nga si Angela, ginapahayag nga residente sa Barangay 35 apang sa Barangay 16 na kapag-asawa si Lucenio gani masami ini sa lugar. Suno sa pagparaysayon sang iya sining Iloy, wala nakapanugin ang iya bata nga may aray ni sang kontra. Hindi naman si Christian ang nagapanagya sa tricycle, kundi nga ini ang nagapungko lang kag nga ko sa din ini siya ang gintino. Hindi sigurado si Nanay Angela kung nagagamit sa illegal nga droga ang iya bata apang nakagi na ini preso bagod sa kaso ng robbery. Suno sa Iloy, kung tani konsensyahon na nagtero sa iya nga bata. Hindi naman kilala sa mga residente sa lugar kung sino ang nagapanag-iya sang tricycle. Basta ang kuya siya, wala man siya kontakat, pero naman siya kakanto mo. Wala man siya palugid, na mo nagbe. Na may konta siya, wala siya palugid niya. Na siya may konta sabi, wala siya palugid niya. Wala siya palugid na may konta sabi ko, hindi siya konta, malugid niya sa mama, may konta ko. Wala to, wala. Ang kabahin sa pagpag ni Angela Lucenio, ang Iloy ni Mark Christian John Lucenio. Samtang ginkilala sang commander sang 302nd Infantry Brigade sang Philippine Army ang serbisyo nga ginhatag sang duha ka mga intel officers sang Philippine Army nga napatay matapos nga ginaambush sa Barangay Kamindangan, syudad sang Sipalay kahapon sang aga. Ang duha ka biktima nga lunsay mga miyembro sang 47th Infantry Battalion Intel Operatives amo sa Sergeant Reggie Glendro kag Staff Sergeant Ken Camilana. Suno kay Peña, 18 katuig sa serbisyon ni si Camilania kag 16 katuig naman si Glendro. So kay 302nd Infantry Brigade Commander Brigadier General Leonardo Peña, madamo na sang naagyan ang duha ka sa kalawigon sang ila trabaho. Pahayag ni Peña, naglakat ang duha para magpartisipar sa isa ka community support program sa pagsustener sang katawhayan sa Barangay Kamindangan sang gin-ambush sa ginapatihan nga miyembro sang NPA nga nagasakay sa motorsiklo. Ginalantaw nga ini ang pamaagi sang New People's Army sa pagbalos kag pagpakita nga mayara sila sang puwersa matapos nga may napatay man sila nga miyembro sa nauna nga engkwentro sang tidalikdan nga semana. Mensahe ni Peña sa mga NPA members nga hindi tanan nga oras ang yara sa ila bangod padayon sa karon ang pagtrabaho sang militar. Apang kung gusto sa mga sini
nga mag-surrender yara ang armed forces sang Pilipinas sa mag-akomodar sa ila. Iyaman ginpahayag nga para sa kaayuhan sa mga komunidad ang ginapatrabaho ng Glendro kag Camilan nga antes sila ginpatay. Staff Sergeant Camilan ay 18 years. Okay. At si Sergeant Glendro naman ay 16 years na bilang sundalo. Doon naman sa mga perpetrators na miyembro ng New People's Army. Yes po. Hindi lahat ng oras ay nasa inyo. Maraming oras na napunta sa gobyerno na naging pabor sa gobyerno. Ipagpapatuloy lang namin ang paghabol sa inyo. Si 302nd Infantry Brigade Commander Brigadier General Leonardo Peña. Napilasan sa tiil ang City Engineer sa Mamayla Negros Occidental matapos naging tiro sa sulod mismo sa ilang compound sa Road 1 Don Emilio Village sa Phase 1 sa Barangay 9, Cabancalan City kahapon sang hapon. Sa TV sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, hepe sa Cabancalan City Police Station, ginkilala biktima kay Engineer Vicente Nova, 54 anyos. Santo sa investigasyon yara sa gwa sa balay nagapwesto ang mga sospetsado nga nagasuksok sang helmet antes gintiro si Nova. Nagalimpyo si Nova sa iyang salakyan kagiraman ng ibang miyembro sa iyang pamilya sa sulod sang balay. Sang naglaba o kung sang naglaba sa iban paginaton sa nga mga balita na pilasan sa tiil ang City Engineer sa Mamalan City Negros Occidental matapos gintiro sa sulod mismo sang ilang compound sa Road 1 Don Emilio Village sa Phase 1 Barangay 9 Cabancalan City kahapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Alvimar Flores, hepe sa Cabancalan City Police Station, ginkilala ang biktima sa kay Engineer Vicente Nova, 54 anyos. Santo sa bahin sang investigasyon nga yara sa gwa sa balay nagapwesto ang mga sospetsado nga nagasuksok sang helmet antes sa gintiro si Hinova. Nagalimpyo si Hinova sang iyang salakyan kagiraman ang iban nga miyembro sa pamilya sa sulod sa balay. Sang naglaba si Hinova sang trapo, nagpalapit ang duha ka malalaki kag nagpamangkot kon ang biktima amo sa Engineer Hinova. Nagduda na si Hinova nga wala ini nagsabat apang sa kruwang nga pagpamangkot nagsabat ang biktima nga huo. Diri na siya gintero sa malalaki sa ang magkatato ka beses nakadalagan si Nuba pasulod sila balay gani sa nawalang tiil ang igo sa niya. Gila naman nga nagpalagi ang sospetsado sakay sa ilang motorsiklo na recover sa crime scene ang empty shell sa caliber 45 pistol kag 9mm. Sa karon ginaibalo pa kung ano ang motibo sa krimen. Sang gapanindo siya sa lakyan da sang nangugas sa sang trapo sa lapit lang ang faucet actually ma'am lapit ang gid sa iyang sa iyang fence and then sang ginpamangkot sang two suspects kung ikaw si Amune wala yagin sapak ikaduwa medyo gaduda na siya tintulok niya ang duwa ka suspects and then isabat niya oo pero in his mind do something malain na matabo amo na nakadagan pa siya. Ang kabayan sa pagpag ni Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sa Cabancalan City Police Station. Samtang ginapatihan nga kinki ang ginhalinan sang kalayo sa sunog nga nagluntad kagabi sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio kay punong Barangay Ricky Mijares, yara sa karon nagatinir sa isa ka multipurpose building ang mga pumuluyo nga naapektuhan sang sunog. Santo sa date sang Bacolod City Fire Station, siyam ka mga balay ang totally damaged, samtang apat naman ang partially damaged. Dugang pa diri ang isa ka bodega nga ginatambakan sa mga materyales. Apang sa record naman sang barangay, ginakabig nga 12 ka mga panimalay ang totally kag apat naman ang partially damaged. Suno kay Mijares, ginabanta ang kapindi 18 ka mga pamilya o kung masobra 30 ka mga individual ang apektado sang sunog. So kay Mijares, ginapatihan nga kinki ang rason nga ginhalinan sang sunog, bangod wala sang kuryente sa balay nga ginhalinan sang kalayo. Naghatag sang kasigurudahan si Mijares nga yara gid ini sa pagserbisyo sa iya ka barangay kaangay sang paghatag sang pagkaon. Ginahingyo ni Mijares nga kung sino man ang gusto nga maghatag sang bulig para sa apektado, ilagid ini pasalamatan. Sa record ng Bureau of Fire, siyam ang totally, apat ang partially, kag daw isa na blang kabulugudiga nga ginabutangan. Pero amo nagkuha di may isa tadi ka utod, na balay, sa iya gidalinan. Daw ang ila musling, hindi ang ginakwat daw basip na kinki. Kung may mga utod na nga may bulanon nga kasing-kasing kag mabulig, yatag lang dito sa barangay, kaya amon inadako nga pasalamatan. Si punong Barangay Ricky Mijares ang Barangay Banago, Bacolod City.
Bangod sa pagsaka sa presyo sa abono, kag pagsaka sa kapital, nagdoble na sa karon ang presyo sa katumbal nga kutitot nga ginabaligya sa Libertad Public Market. Kag iban pa sa merkado sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Bomba Radio sa Manugbaligya nga si Alejandro Paglinawan, apektado presyo sa katumbal bagod nga nagmahal ang baligya sa ila sa supplier nga kalabanan era sa banwa sa Salvador Benedicto nga ila naman ginapatungan para sa ginansya. Sano kay Paglinawan ang rason sa pagsaka sa presyo ang mga pagmahal sa abono kag renta sa ila pwesto nga ila ginabayaran kada adlaw. Gani sa karon ang presyo sa katumbal nga kutitot ang yara na sa 450 pesos kada kilo nagikan sa 200 tubtob sa 250 pesos sa bulan sang Hunyo tubtob antes ang Mascar Festival sa Bacolod kun sariin ila ini ginabakal sa presyo nga 300 pesos. Ang presyo naman sang siling labuyo ang yara sa 350 pesos kag paitan sa 240 pesos gikan sa 150 pesos. Suno kay Paglinawan ginanantaw nga masaka pagid ang presyo sa katumbal pag-abot sang bulan sang Disyembre. Apang ang presyo naman sa posible nga magadubo sa bulan sang Enero. Nagtaas ang presyo sa subong, bangod sang nagmahal sa subong sa bukid, tungkol kay nagmahal ang taas nga buno, taas nga presihan. Ang kilo sa subong sa kutitot, 450. Nagligad, 50 na. Nakuha kami, patong kami 100. Ikaduha, nagtaas din ang rental. Pero may karon, kay may delivery naman karon sa hapon. Oo, pero mataas na siya. Oo, mataas ang yapon. Ano na mabalik be sa normal ang presyo? Mga January pa siguro. Ang kabahin sa pagpahayag ni Alejandro Paglinawan na manubaligya sa katumbal sa Libertad Public Market. Samtang nagpanindugan ang former provincial agriculturist ng Negros Occidental na dapat buligan sang gobyerno ang mga nagatanom sang Bombay, ilabi na sa post-harvest storage facilities agud nga hindi magtuman kataas ang presyo kun Oktubre tubtob Disyembre. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Jafet Mascolino, 15 tubtob 18 pesos ang kada kilo sang Bombay sang bulan sa Marso tubtob Abril. Bangod wala ini sang post-harvest facility, nagakapilitan ang mga manugtanom nga ini ang ibaligya sa barato nga presyo. Posible man suno kay Mascolino nga kulang gid ang produksyon sa Pilipinas sang Bombay gani sa naghugot ang Bureau of Customs sa mga policy angot sa importasyon ginkulang na ang supply sa pungsod bangod ako ang demand. Hindi man malayo kusno kay Mascolino nga may hoarding sang Bombay kun sa diin ginamat-amat na sa karon sa mga negosyante pagwa ang ila gintago. So kay former provincial agriculturist dapat buligan sang gobyerno ang mga manugtanom sang Bombay nga sila ang mayara sang post-harvest storage facilities kag may bulig pinansyal agud nga madepensahan ng ilang nga palangabuhian. Bilang former provincial agriculturist, aminado si Mascolino nga mayara sang ayuda ang gobyerno sa mga mangunguma apang question diri ang timeliness o kon paghatag sa husto nga panahon sang sahatagan sila siningan natapos na sila sang tanom. So kay Mascolino na amat-amat o kung namat-an niya ang kaangay nga problema sa sektor sa agrikultura apang wala ginahatagan sa solusyon kag naging perennial na lang. So kay sa iya o kung 120,000 ang production cost sang Bombay kada ektarya gani kun tag 15 pesos ang bakal sa ilang nga bulan sang Marso, pierde gihapon ang mga ini. So diri may season ang pagtanom sang Bombay, gani dapat mayara sang post-harvest storage facilities ang mga manugtanom agud nga mayara gihapon sang Bombay bisan off season na. Buligan gid sang insakto ang aton nga mga ang aton nga mga farmers story post harvest facilities nila no nga ma-store nila ang ilang ang ilang harvest sang Bombay kay ti of course kun harvest season kanubogin man sa presyo kay ti gabaha ang gabaha ang supply pero may chimpo man niya nga wala sang harvest. Si former Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Jafet Mascolino. Sa balita sa Qatar, gipahayag ni Bombo Sa mga balita sa Qatar, gipahayag ni Bombo International Correspondent Sai Marcelo direkta sa Qatar nga ang finals sa 2022 FIFA World Cup sa Disyembre 18 ang gidungan sa Qatar National Day. Sa kay Marcelo, may doble ang selebrasyon sa finals sa FIFA World Cup
bagod kadungay ni sang National Day sang Qatar. Sa iya sa karon so far sugod digid ang eksperyensya sa mga turista nga kaghilway sila nga magsaylo sa stadium nga ila pagalatawan maskin ano oras bangod wala sa problema sa transportasyon. Sunod diri kinadumilyan ang pag-inom kag pagdala sa alcohol sa stadium kag mayra lamang sang designated areas. Nagapati si Marcelo nga exciting ang World Cup sining tuig. Magud ni mapaktan sa mga spectators sa mga resulta sa kada game. Kangay na lamang sa pagkaluto sa Argentina sa Saudi Arabia sa Martes. Kung sining kapin sa 800 kon 88,000 ka mga persona ang naglantaw sa Lusail Stadium nga makamudar lang kung tani sa 80,000 ka mga persona. Sunod sa iya ini ang labing una nga kayuganan nga nalutos ang sang Asian kag Arab country ang Argentina kag nagadominar ang Asia sa karon matapos nga nalutos man sa Japan ang Germany sa Miyerkules. So diri sa karon hindi pa maatag kung sino ang nakasulo kon makasulod sa finals bangod qualifying round pa lamang kag ini ang madeterminar pa sa masunod nga mga sinimana. Hasta na December 18, sir. Actually, bumbopon, ang aton nga finals is gintabo gina sa Qatar National Day. So, ang December 18, amo na siyang Qatar National Day, amo man na siyang finals sang FIFA World Cup 2022. Anyway, dual celebration nila. Ang kabayinsang pagpahayag ni Bombo International Correspondent Zay Marcelo II direkta sa Qatar. Kag sa katapusan nga balita sa Estados Unidos. Nangin madamo ang handa nga pagkaon sa mga Pinoy sa Estados Unidos kadungan sang Thanksgiving holiday subong nga adlaw. Sa interview sang Bombo Radio kay Bombo correspondent Noor Moranya, nagikan sa Houston, Texas, ang Thanksgiving ang pinakadako nga selebrasyon sa Estados Unidos kung sa diin kapin 54 milyones ka mga Amerikano ang nagbiyahe kad nagpadulong sa tagsa-tagsa ka mga panimalay. So kay Moranya, masobra pa sa Christmas ang pagselebrar sa Thanksgiving holiday, nagselebrar sa mga pila ka adlaw kung sa diin wala sang trabaho ang publiko kag pribado man nga sektor. Nahibaluan nga madamo sa mga Amerikano ang nagselebrar apang mayara man sa nagaselebrar apesar sa lahi, relihiyon o kon lugar nga luwas sa Estados Unidos. Gikan sa ginapatihan nga nagsugod ang Thanksgiving sa mga mangunguma sa ila pagselebrar bilang pasalamat sa maayo nila nga pananom. Apang mahibaluan nga nagaselebrar man ang Pilipinas sang Thanksgiving sa history, makaagi nga kita ang ina-impluwensyahan sa mga Amerikano lakip na sa ilang tradisyon, apang ini ang gindula ni former President Marcos Sr. Sa karon padayon nga ginahulat ni Moranya nga makabalik sa liwat ang pagselebrar sa Thanksgiving sa pungsod Pilipinas. Tapos ubra ang mga mangunguma sa nga mga tiyempo naga-celebrate sila pagpasalamat. So 54 million Americans subong adlaw ang nag-travel kagapon. Di man na di ang tradisyon nila bung Berlin no nga family kuan kit bung Berlin family oriented kit yang classes ng celebration. Ining Thanksgiving kani bung Berlin sa aton sa Pilipinas naga-celebrate man kita kay tungod nga nangin colonize man kita nangin colony man kita sa mga Amerikano sang 1900 hasta sang 1945. Si Bombo correspondent Noor Moranya, direkta sa Houston, Texas. Kaangay sa pagselebrar sang Thanksgiving, hindi madula sa menu ang turkey o kon pabo nga makitaan sa lamesa sang tagsa ka mga panimalay. So kay Moranya, madamo sang pabo ang makitaan sa ilang nga pungusod kag bangod nga manahapos inidakpon, gilayon lang nga nangin tradisyon ang pagluto sang pabo. Kaupod man sa tradisyon, nga sa kada Thanksgiving, mayara sa isa ka pabo nga ginadala sa White House para sa ritual nga magdeklarar nga ang amo nga pabo ang hindi pagpatsyon asa sa katigulangan sini. Samtang $900 ang presyo sang $900 ang presyo sa mga nga gilayon ginaduso sa mga manugbakal kag padayon ang pagbagsak presyo apisar pa nga matapos ang Thanksgiving season. Yes, bung Berlin sometimes may mga 90% pag ani bung Berlin. Grabe, no? Kag makita mo man bung Berlin sa una sa aton nga mga TV dira sa mga videos dira nga nagaili nagaway bung Berlin kay aga pa nagalinya pagkatapos sa pati naguso ag may nagaway sang pagbakal bung Berlin ng consumerism bung do ceremonial ina sa bung Berlin do nga kada Thanksgiving bung Berlin may gina pardon sa bung Berlin nga pako nga hindi iniya pagyahon sa magtigulang siya. Si Bombo correspondent Noor Moranya, direkta sa Houston, Texas, USA. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligas sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Biyernes, petsa 25 sa bulan sa Nobyembre tuig 2025.
22. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, eksakto 30 kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Gaginabasa ni Bombo Daniel Exones may tigulo matuod nga problema sang DepEd. Damo pa nga mga gubang nga eskwelahan, bagyo nagdala sang dako nga kahalitan. Hasta subong wala pa nga atop maislan, kay sang gobyerno wala maayo gintutukan. Nagbalik na ang mga maestra kag kabataan. Problema sa mga classroom ang kakulangan. Hasta subong daw wala maaksyonan sa imo isang principal ang pagpakayo hindi gin masarangan. Maayo ni nga liok sang Senado, Intelligence Fund ginbuhinan sang 100 milyones ka peso. Mabubo pa ini sa iban nga proyekto labi na gid sa DepEd nga kinahanglanon sang maayo. Kung gusto naton pati naron ang dekalidad ng edukasyon, DepEd aton suportahon, ihatag sa maestra kag kabataan ang ila kinahanglanon. Ang ini nga panguna-una nga pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga Bacolodon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapuno gid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas sa At sa presyo ng mga produktong petrolyo, aasahan muli sa susunod na linggo. Mga kalansay naman na nahukay sa compound ng Department of Justice, maaring pag-aari yan ng 3 hanggang 5 katao. Congressional Bicameral Conference Committee tiniyak na nakatuon sa 8-point socio-economic agenda ng Marcos administration ang ipapasa nila na national budget. Ang liderato naman ng Kamara tiniyak na mapagtitibay ang General Appropriations Bill bago matapos ang taon. Samantala, ang mga Qatar funds naman, kanya-kanyang paghahanda na para sumuporta sa laban mamaya kontra Senegal. Ilang mga Pinoy staff naman sa FIFA, wala munang day off. Sa mga karagdagan pang balita, ang Pilipinas nakadetect ng 14 na kaso na ng Omicron sa variant BQ.1. Noche Buena product naman, sumisipa na ang presyo sa ilang pamilihan. Ang mga consumer, mas priority pa rin ang ilang mga pangunahing bilihin. At sa ating balita sa ibayong dagat, itong mga residente ho dyan sa Ukraine ay nakakaranas ng hirap. Bunsod na rin ang kawalan ng kuryente dahil sa unti-unti na ho ng paglamig ng panahon doon. At ngayon sa ating mga detalye. Inanunsyo mga kabombo, mga ka-Star Nation ng Department of Energy na aasahan muli ang panibagong pagbaba sa presyo ng mga produktong petrolyo at yan ay sa susunod na linggo. Ito'y dahil na rin sa nararanasang COVID-19 surge sa bahagi ng China at industry's price cap sa Russian crude. At inihayag nga ni Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na tumataas ang fuel inventory ng Amerika. Ibig sabihin, humihina o bumababa naman ang fuel demand. Narito mga kabombo ang tinatayang magiging pag-iral ng rollback para sa susunod na linggo. Sa gasolina, o unahin natin yung diesel, ito mga kabombo ay malaki at kumpara sa mga nakalipas na linggo sapagkat ito ay 3 piso at 50 sentimo hanggang 3 piso 70 sentimo kada litro ang ibababa. Sa gasolina naman ay piso hanggang 1.20 kada litro ang magiging rollback. Para sa kerosene, ito mga kabombo ay papalo ng 2 piso 20 sentimo hanggang 2 piso 40 sentimo kada litro ang papairalin na rollback. Pinawi naman ni Romero ang pangamba ng mga mamimili na tumaas ang mga produktong petrolyo sa mga darating na linggo dahil nga sa pagbabago, bunsod pa rin ng ilang factors na nakakaapekto sa presyuhan.
Samantala, may sapat na supply ng langis ang bansa hanggang sa pagtatapos ng taon. Tiniyak ito ni Rodela Romero, ang Assistant Director ng Bureau of Oil Industry ng Department of Energy. Sinabi ni Romero na base sa mga inventaryo at monitoring nila, higit pa sa 1 buwan ang supply ng langis ng bansa. Kaugnay nito, patuloy naman ang paalala ni Romero sa publiko ng mga pamamaraan para makapagtipid sa konsumo sa langis at kuryente. Bagaman may rollback anyang inaasahan sa susunod na linggo sa mga produktong petrolyo, hindi natin alam ang kasunod. Gamitin anya ang power of choice o tingnan ang webpage ng mga kumpanya ng langis at Department of Energy kung saan makikita ang listahan ng mga gasolinahan na nagbibigay ng diskwento at dito bumili o magpakarga para makamenos. Sa mga karagdagan pa nating balita, naniniwala ang tagapagsalita ng Department of Justice na pagmamay-ari ng nasa 3 hanggang 5 tao ang mga kalansay na natagpuan sa loob ng compound ng kagawaran sa lungsod ng Maynila. Ayon nga kay Justice spokesperson Miko Clavano, nakikipagpulong na sila kay forensic pathologist Dr. Raquel Fortun at yan ay nangyari ngayong araw upang mapag-usapan ang nasabing insidente at posible pang masundan ang naturang pakikipagpulong. Pinayuhan din umano sila ni Fortun na sa mga susunod na makakakita ng mga kalansay ay dapat na huwag itong hawakan. Ngunit ilinaw ni Clavano na wala silang alam kaugnay pa rin sa nasabing protocol, kung kaya't dali-dali nilang tinorn over sa National Bureau of Investigation ang nasabing mga kalansay. Makikipagpulong din sila sa iba pang mga archaeologist at anthropologist kapag tinanong tungkol sa inihayag nitong si Fortun na nababahala siya sa pagpapangkat ng o pagbubukod ng naturang mga buto. Nauna lang sinabi ni Clavano na natagpuan ang mga kalansay habang hinuhukay ng mga manggagawa ang pundasyon para sa pagtatayo ng 4 na palapag na library. Sa dagdag pang mga balita, Congressional Bicameral Conference Committee tiniyak nakatuon sa 8-point socio-economic agenda ni Pangulong Bongbong Marcos ang ipapasay national budget. Si Speaker Romualdez naman sinigurong mapagtitibay ng General Appropriations Bill bago matapos ang taon. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni House Committee on Appropriations Senior Vice Chair at Marikina Representative Stella Luz Kimbo na bago magpasko, mapagtibay na ang General Appropriations Bill. Anya, magandang pamaskong handog ang komprehensibong 2023 budget para sa ating mga kababayan kung ito ay maaprubahan. Si Kimbo ay kabilang sa 14-man House contingent sa Bicameral Conference Committee meeting. Sa panayam kay Kimbo, kanyang binigyang tingin nakatuon sa 8-point socio-economic agenda ni Pangulong Bongbong Marcos ang ipapasang national budget. Kapwa pinagtibay kasi ng Congress at Senate ang medium-term fiscal framework bago pa man ang budget deliberation na siyang magiging guide nila para isapinal ang pambansang pondo. Siniguro naman ni Kimbo na kahit may ilang disagreeing provisions, hindi magiging mahirap para sa Kongreso at Senado na mag-reconcile. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Stella Luz Kimbo. Amounting to about 215 billion worth of increases in budget items. Sa tingin ko naman, mabilis na makaka-agree ang House at saka ang Senado dahil meron tayo for the first time in-adopt natin ang medium-term fiscal framework na ito ang naglalaman ng 8-point socio-economic agenda ng ating Pangulo. So yan ang magiging guiding posts ng House at saka Senate. And in the end, ang maipapasa natin na version ay siyang pinaka magandang magsusuporta dito sa ating agenda. Kapag bubukas ng Bicameral Conference Committee sa final ng bibabalangkasin ang 2023 General Appropriation Act. Dahil dito, pinasalamatan at kinilala ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Sani Angara ang kontribusyon ng Office of the President at ng House of Representatives sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez
at Committee on Appropriation Chairperson Representative Saldico dahil sa kanilang maagang pagsusumite ng General Appropriations Bill. Nabigyan ng sapat ng panahon ang Senado para ito'y balangkasin at aprubahan ng maaga. Ipinagmalaki rin ang gara na ang kasalukuyang BICAM ay isa sa pinakamaaga sa loob ng kanyang panunungkulan bilang chairman ng Senate Finance Committee. Ayon sa Senador, on track ang unang budget bill ng Administrasyong Pangulong Bongbong Marcos tungo sa pagsasabatas bago magtapos ang taon. Pakinggan natin si Senator Sani Angara. Hopefully by next week, pero usually mahirap din mag-predict eh. So, but hopefully by next week matapos tayo. Ang target mo, sir, ng ratification? Usually yung ratification is if not the same day of signing, sana next week or the following week magawa natin dahil sayang naman yung momentum. Maaga nagsumite yung Office of the President, maaga nagsumite din yung House of Representatives. So sana Samantala, tiniyak naman ni Speaker Martin Romualdez kay Pangulong Bongbong Marcos at sa mamamayang Pilipino na bago magtapos ang kasalukuyang taon ay mararatipikahan na ng Kamara at Senado ang 2023 National Budget. Pahayag ni Romualdez sa pagsisimula ng Bicameral Conference Committee kung saan pag-iisahin ang ipinasang bersyon ng Kamara at Senado. Ayon pa kay Speaker, may sapat na panahon ang dalawang kapulungan para mabuo ang final na bersyon. Ayon pa kay Romualdez, ang 2023 budget ang magsasakatuparan sa mga hakbang ng administrasyon para matugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mabilihin at serbisyo, bababang pasahod at epekto ng pandemya, lalo na sa ekonomiya. Tiwala si Romualdez na mapapabilis ng 2023 budget ang ating economic growth na tiyak magbibigay benepisyo sa mamamayang Pilipino. Samantala sa panig naman ng minority, sinabi ni Minority Leader Representative Marcelino Libanan, umaasa sila na ang mga ipatutupad na institutional amendments ay makabubuti para sa ating mga kababayan. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Marcelino Libanan. Pero mahabang usapin pa ito dahil nakikita natin sa lista may mga disagreeing provisions talaga. Pero sa amin sa minority, ang gusto namin yung mga institutional amendments, lalo na yung mga provisions na makakatulong sa ating mga kababayan, sa mga nangangailangan ng tulong ngayon. At sa ganang akin naman, gusto kong matuunan din ng pansin yung pinakamasamang kalsada ngayon ng Maharlika Highway mulang Katbalogan hanggang San Juanico Bridge. Yan si Representative Marcelino Libanan. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pagbansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At sa puntong ito ng ating humbalitaan ay kukumustahin muna natin ang mga kaganapan doon sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022 sa bansang Qatar. Makikikumusta tayo sa ating Bombo International News Correspondent Bombo Terence Buenaflor. Kumusta dyan? At anong mga aasahan, anong mga kaganapan ngayon dyan sa Qatar? Kaugnay pa rin dito sa FIFA World Cup. Meron bang mga kaabang-abang ngayon? Bahaginan mo naman kami ng mga update. Bombo Terence, kumusta? Magandang araw dyan sa Pilipinas, sa Bombo Dennis at sa lahat ng mga nakikinig. Kumusta naman ho ang atmosphere dyan sa venue? Itong pinagdarausan ng FIFA World Cup sapagkat syempre kahit papaano may epekto yung panahon doon sa performance ng mga manlalaro, mga atleta. Bombo Terence. Actually, kung sa performance ang pag-uusapan, hindi ko to nabanggit ng mga nakaraan. Although nabanggit ko to sa ibang interview ko dati na sa performance sa loob ng stadium, I think hindi makaka-apekto dahil ang ating mga stadiums ay equipped ng mga air conditioning system na high grade talaga. And sa panahon naman, outside, bumaba na kasi ang temperatura dito sa Qatar. So, nag-a-average na lang ng 20 sa buong araw. And kapag gabi, nababa ng halos mababa sa 20, lalo na sa madaling araw. And during the midday, 22 to 24 na lang. So, lumamig na siya dito ng konti. Okay. So, ano yung mga kaabang-abang na laro ngayon dyan sa nagpapatuloy ng mga event o game dyan sa FIFA World Cup 2022, Bombo Terence? So,
ngayon maglalaro ang Wales at Iran, and of course ang host nation Qatar against Senegal, Netherlands and Ecuador, and England and USA. So magagandang matches lahat to dahil sa Wales and Iran talagang gustong makabawi yan ng Iran, 'di ba? Dahil sa pagkatalo nila sa nung nakaraan, and ganun din naman ang host nation Qatar. Although pareho silang nakatikim ng pagkatalo against Senegal, mas pinapaboran kasi ang Senegal kung tutuusin, kung pag-uusapan yung rankings against the nation. However, ang koponan naman ni Felix Sanchez, which is the coach of Qatar, inaasahan natin na gagawa sila ng paraan para taas ang antas ng laro, at of course itaas yung bandila ng host nation Qatar. And of course itong England at USA, alam naman natin ang rivalry ng, although tinasawag na magkapatid na bansa, inaasahan din yan, yung England and USA. Ayan. So, syempre, hindi may aalis yung mga katanungan para dyan sa host country. Paano ba yung mga fans ng Qatar pagka may ganitong performance? Kasi yung Saudi Arabia ay nagdeklara ng holiday. How about sa Qatar? Paano sila nagjo-join at nag-boost ng, syempre, sa magiging performance ng kanilang mga atleta, Bombo Terence? Actually, hindi lang mga lokal, pati rin kaming mga dito na, of course, parang pangalawang tahanan na namin to, ganun din, sinusuportahan natin ang Qatar. And definitely, malamang ganun din ang mangyari kung mananalo ang Qatar, magde-declare ng holiday ang Emir. Kasi, ang football dito ay, kumbaga sa atin, parang basketball mahal na mahal nilang football. So, talagang pag nananalo yung bansa, nagkakagulo sa kalsada, nagpa-party sa kalsada, parang sa Saudi din kung nakita nyo sa mga news. Okay, so dito sa lineup ng mga maglalaro na ito, ano yung may tuturing na mga llamado at dihado sa pagtingin po lamang dito, Bombo Terence, at ng mga eksperto na nakatutok din dyan sa mga kaganapan sa Qatar? Dito sa lahat o yung maglalaro mamaya? Yung maglalaro mamaya. Of course, pinapaboran sa unang laro yung Wales against Iran, yung Wales. Although hindi matatawaran din ang lakas ng Iran So, at nakita naman natin ngayong katulad nung binanggit ko noong nakaraang araw, na hindi mo masasabi dahil bilog ang bola. Tinatawag natin yan sa basketball, bilog yung bola. At maraming upsets ang nangyari noong mga nakaraang araw. Saudi against Argentina, Japan against Germany. Ano yun? Nakalaban ng Japan? Germany. Germany, yes. Powerhouse yung Germany. Although malakas ang Japan and matatalino ang players nila, pero experts were predicting na yung Germany ang mananalo. And ganito rin naman sa Senegal and Qatar, inaasahan nila ang Senegal dahil lamang sa head-to-head match ang Senegal. Pero being the host country, kung yung kanilang mga key players talagang magagaling din man talaga yung mga key players nila, ay hindi ma-freeze kasi yung sinasabi ng mga eksperto para silang frozen during the first day, and para silang yung kinakabahan. So dapat mawala yung factor ng kaba. So para makabawi. And Netherlands against Ecuador, alam natin na malakas talaga yung Netherlands. But di natin alam yung momentum ng Ecuador against the host nation can carry them to another victory. And England and USA, lamang din sa head-to-head in the World Cup actually ang USA against the England. Parang ilang World Cup na hindi pa ata nananalo ang England against USA, although nananalo sila sa ibang matches outside the World Cup. Pero sa history ng World Cup, lamang sa head-to-head ang USA against England. So titingnan natin mamaya, napaka-exciting ng mga laro.
Ayan. Okay. So doon tayo sa punto na kung may mga key players talaga at kumbaga may tumatatak talaga sa kada team, ano. Sa Qatar, sino yung kumbaga may tuturing na talagang simbolo ng kanilang kupunan tuwing may laban at pagka nakita na ng mga fans talagang identified na ito nga ay Team Qatar, Bombo Terence? 5 yung masasabing key players, pero yung notable si Abdel Karim Hassan. Yan. So, saka si Hassan Al-Haidos, saka si Akram Afif, and isa pa si Almoez Ali. And yung kanilang isang naturalized player na from Portuguese descent na si Pedro Miguel. Magaling na defender siya. Ayun. Sige, tayo sabay-sabay na mag-abang at tumutok dito sa mga update. At mamaya ay siguro kung may mga development pa, magkakaugnayan pa ulit tayo. Maraming salamat, Bombo Terence. Of course, marami ding salamat sa inyo at mabuhay ang Bombo Radio. Ayan, Bombo Terence, kumustahan tayo maya-maya uli dito sa mga development. Talagang malalaking kaganapan itong nangyayari dyan. At yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating Bombo International News Correspondent, si Bombo Terence Buenaflor. At siya ho'y nakatutok dito sa mga kaganapan at atin hong kukunan pa ng mga update hinggil pa rin dyan sa pagpapatuloy pa ng mga balita. Yung mga fans dyan ho sa Qatar, kagaya ng nababanggit ni Bombo Terence, ito, may kanya-kanyang mga preparasyon din pala, no, para magpakita ng suporta para dun sa kanilang, sinusuportahang kupunan kontra ho sa Senegal. At yung mga ilang Pinoy na staff dito ho sa FIFA World Cup, yun, wala munang day off. Uy, wala muna kayong day off. Alamin natin ang kabuang balita mula sa Star FM Bacolod. Gagawin ng Qatar National Football Team ang kanilang makakaya upang may panalo ang laban mamaya kontra sa Senegal sa pagtarget na makapasok din sa round of 16 ng 2022 FIFA World Cup. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Erwin Gonzaga, all out ang preparasyon ng bansa para manood upang sumuporta din sa national team ng host country. Naganda na yung mga lokal dito, mga Qatari dito. Mamaya mag-sit-up kami ng mga upuan sa malaking mga bahay kasi naglalagay sila ng yung live na So sana magpala rin mamaya para makabawi naman. Medyo masakit kasi pag natalo na naman, iwan ko lang. Sa dagdag na pahayag naman ni Star FM Bacolod International Correspondent sa Qatar, Roville Atienza, kahit na day off ay tumulong pa rin sa gawain para sa FIFA ang karamihan ng mga Pinoy at lokal na football fans bilang suporta sa Qatar National Team. Sobrang busy, lahat excited, naggawa sila ng mga kanya-kanyang mga parts na bago, which is punong-puno rin ng mga tao. Kaming mga nakatira dito ay on my 10th years in Qatar. Kahit kami nagugulat sa dami ng bisita, sa dami na sikasuhin. Actually, mostly of our teams cancel their day offs and extend their time dahil sa FIFA preparation and FIFA assessment sa mga technical on our side, on our work. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bumbo! Sa iba pang balita, kinumpirma ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere ang na-detect sa bansa na bagong Omicron subvariant na BQ.1. Ayon pa kay Vergere, ang BQ.1 subvariant ay mas madaling makahawa at highly immune evasive kumpara sa ibang Omicron subvariant. Kinumpirma rin ng opisyal na 14 ng kaso ng Omicron subvariant BQ.1 ang naitala sa bansa. Ang 13 dito ay local cases mula sa Cordillera Administrative Region, Region 1, 4A, 7 at National Capital Region. Iginit naman ni Vergere na ang pagbabakuna pa rin ang pinakamabisang panlaban kontra yan sa bagong subvariant. Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator. Samantala, mga motorista naman umaasang magpapatuloy ang oil price rollback trend. Alamin na ang detalye naman sa report ni Bombo Eliza E. Clarinal.
Umaasa nga ang ilang mga motorista at taxi drivers na ititigil na ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, kaugnay din ng pagtaas ng lahat ng presyo ng mga bilihin sa ating bansa. Anila, makakahinga na ng bahagya ang kanilang mga bulsa matapos mapag-alamang magkakaroon ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Pabor na pabor kasi ang ilang mga motorista at taxi drivers sa planong ipatutupad na rollback dahil umano makakaluwag sila ng kaunti sa gastusing petrolyo. Ito ay matapos na mag-anunsyo ng rollback ng gasolina na 1 peso hanggang 1.20 pesos kada litro at sa diesel 3.50 peso hanggang 3.70 pesos kada litro, habang sa kerosene naman na 2.20 hanggang 2.40 pesos kada litro. Liban nito, umaasa pa rin naman daw sila na magtataas pa rin muli ang presyo ng produktong petrolyo, kaugnay na din ng nagpapatuloy na inflation sa ating bansa. Narito at pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Tatay Ronald at Tatay Romelo na parehong taxi driver. Siyempre masaya po. Masaya yun, no? Malaking tulong para sa mga katulad yung driver po. Siguro tiyaga-tiyaga lang po. Yun lang po para maabot mo yung gusto mo sa buhay. Kailangan lang po magtiyaga. Siguro mga 12 oras po kailangan mo para maabot mo yung above minimum. Sa mga katulad kong mga ang hanap buhay sa daan, tiyaga-tiyaga lang tayo. Darating din siguro yung time na para sa atin yung baba talaga yung maabot natin yung tamang presyo ng petrolyo. Kung aalalahanin, mula noong buwan ng Enero ay higit sa 36 pesos na ang itinaas ng kada litro ng diesel at 17 pesos sa gasolina, habang 28 pesos naman ang itinaas sa kerosina. Narito naman ang naging tugon ni Dave Garrido na isa namang motorista. Mas okay po yung kasi convenient sa mga riders katulad ko na bababa yung presyo ng petrolyo para hindi naman less lahat ng kinikita namin sa gastang napupunta. Aramihan. Kasi lugi rin kasi yung mga riders katulad ko na naghahanap buhay gamit yung motor tapos tataas lagi ng tataas yung gas. Mas okay nga yun, baba ng baba para yung kita mas malaki yung may uwi namin sa pamilya namin. Okay naman po, pero pagka nagtaas kasi yung gas, dun po medyo lang hindi kami tawag dun din nasasambot yung gastos namin sa araw-araw. Sana po babaan nyo lang lagi yung gas para at least lahat po ng mga naghahanap buhay kumita din ng sapat at yung mga bilihin. Mabili namin ng naayon sa presyo talaga po. Una rito, hinihiling pa din nila sa gobyerno na sana ay tugunan ng aksyon ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, partikular na sa produktong petrolyo sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Patuloy manong nakatutok ang Embahada ng The Netherlands sa kaso ng pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Ito'y matapos na kumpirmahin ng pamilya ng broadcaster. Ayon kay Roy Mabasa, kapatid ng napaslang na si Percy Lapid, mismo ang sinabi sa kanya ng Dutch Ambassador to the Philippines na si Mariel Garade. At sinabi ni Mabasa na ipinabot ito ng Dutch envoy matapos ang kanyang courtesy call dito sa ating bansa. Tiniyak din niya ng embahador na nakikiisa sila sa pagtataguyod sa proteksyon ng Filipino journalists. Ang saya ng Pasko dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Paz! Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radyo Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa ating pagpapatuloy, kinwestiyon ng isang mambabatas ang interagency transfer ng pondo sa pagitan ng Department of Information and Communications Technology at Metropolitan Manila Development Authority para ito sa pagpapatupad ng isang national broadband project. Ayon pa kay Northern Samar 1st District Representative Paul Ruiz Daza, walang isiniwalat sa Kongreso tungkol sa paglilipat ng 1.1 billion pesos na pondo para ito sa Free Wi-Fi for All program. Wala ring legal na kapasidad ang nasabing ahensya na tanggapin ang mga naturang pondo. Iginit ni Daza na ang charter ng Metropolitan Manila Development Authority ay Traffic Management, Local Government Unit Coordination at Waste Management. Mas tumaas pa ang hinala nito na iisa lang ang bidder para sa isang big-ticket project. Hinimok ni Daza ang Kongreso na isabatas ang General Appropriations Act na magkaroon ng malinaw na patnubay tungkol sa mga paglilipat ng pondo. Sa panig naman ng Metropolitan Manila Development Authority, inihayag nito na walang irregular sa fund transfer. Ayon pa kay Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Romando Artes, hindi nila natanggap ang 3 billion hanggang 4 billion pesos, kundi nasa 1.1 billion pesos lamang. Sa mga balita pa natin, ikinukonsidera ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magpaaral o pag-aralan ng pamahalaan ang nangyayari na pag-alis ng mga nurses. Sa gitna ito ng sitwasyon ng hindi mapigil na exodus ng mga nurse at iba pang medical workers mula dito sa ating bansa patungo sa ibayong dagat para sa mas mataas na kita para sa kanilang pamilya. Ayon sa Pangulo, hindi naman talaga mapipigilan at hindi rin mahahadlangan ng pamahalaan ang kagustuhan ng mga nurse na mga ibang bansa. Subalit dapat muna sanang makapagsilbi ang mga ito sa sariling bayan. Maaari niyang gawin ito, sabi ng Pangulo, na sa pamamagitan ng pagbibigay ng scholarship kung saan ang mga makakabenepisyo ay tatakdaan ng panahon para makapaglingkod muna sa bansa bago payagan na makalipad patungo sa ibayong dagat at magamit yung kanilang propesyon. Kundi ay estado daw ang maapektuhan at ito ang tinitingnan ng mga factors ng pamahalaan. Estados Unidos, Europa ang ilan sa mga pangunahing target na puntahan ng ating medical workers na anyay hindi naman hahadlangan ng ating gobyerno. Lumalabas ng mga manggagawa ng pamahalaan ay ide-delay lang ang kanilang pag-alis, lalo na yung mga nurse at medical workers, at mangyayari ito, sabi ng Pangulo, sa pamamagitan ng scholarship program. Sa dagdag pang balita, si Philippine National Police Chief Azurin dadalo sa Interpol meeting sa France kasamang iba't ibang hepe ng kapulisan ng ibang bansa. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Nakatakda ang muling dumalaw si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa gaganaping International Police Organization meeting sa bansang France. Nalalhukan din ng iba't ibang hepe ng kapulisan ng iba pang bansang kaanib din sa nasabing organisasyon. Aniya, nakatakdang pagpulungan sa nasabing aktibidad kung papaano nila isasapinal at i-operalize ang mga resolusyong kanilang napag-usapan sa 90th Interpol General Assembly sa India na una na niyang nilhukan noong nakaraang buwan. Ayon pa kay General Azurin, karamihan daw sa mga pinag-uusapan sa nasabing aktibidad ay ang patungkol sa cybercrime at cybersecurity na talaga naman aniyang isa sa mga pangunahing suliranin ng Pilipinas na kasalukuyang pinagtutuunan ng pansin ngayon ng Department of Information and Communication Technology at maging ng Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Yung parang annual meeting ng lahat ng mga hepe ng kapulisan na member ng Interpol. So
pag-uusapan doon, ipa-finalize doon yung mga resolutions na napag-usapan doon sa Interpol sa India last month, para nang sa ganun ay this will be operationalized by all police in the different Interpol member, para nang sa ganun ay yung exchange ng information between member countries mas madali, at yung laban po natin sa transnational crime ay medyo mas magkaroon ng ngipin, at karamihan po ng dinidiscuss doon is more on the cybercrime, cybersecurity, na naaangkop po yan na pinagtutunan ng pansin ng ating director ng DICTM. Samantala, sinabi naman ni Azurin na makakasama niya sa paglipad patungo sa France ang isang maliit na delegasyon na binubuo ng Quad Staff o mga hepe ng PNP Directorate for Intelligence, Directorate for Investigation and Detective Management, Directorate for Operations at Directorate for Police Community Relations, at gayon din ang hepe ng Directorate for Information Communication Technology Management at mga staff officers. Ngayong araw mismo alis patungong France itong si PNP Chief Azurin, at inaasahan naman ang kanyang pagbabalik sa Pilipinas sa darating na December 4, 2022. Kung maalala, kabilang sa mga ipirinisenta ni PNP Chief Azurin sa kanyang dinaluhang Interpol General Assembly sa India ang mga positibong development ng kampanya ng Philippine National Police laban sa iligal na droga, cybercrime, transnational crime, online sexual abuse and exploitation of children, at marami pang iba. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, binigyang diin ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na hindi totoong hostage taking ang nangyari sa munisipalidad ng Pandag, Maguindanao del Sur. Ito ay matapos na kumalat ang ilang video ni dating Maguindanao Governor at Representative Ismael Toto Mangudadato na nagpapakita na mayroon umanong kumusyon sa tanggapan ni Vice Mayor Sihan Mangudadato dahil sa umano'y pag-atake sa kanya ni Governor Miriam Mangudadato. Paliwanag ni Philippine National Police Chief Azurin, nagkaroon lamang ng tensyon sa pagitan ng dalawang mangudadato dahil sa conflicting resolution na inilabas ng Commission on Elections at Regional Trial Court hinggil pa rin sa kung sino talagang dapat maupo bilang mayor ng nasabing lugar. Anya, sa ngayon ay ipinag-utos na ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. ang pagpapanatili ng status quo at pagpapanatili kung sino yung nakaupo sa dalawang panig ay inawat na muna ng mga otoridad at para maiwasan yung maulit na magkasakitan ng mga ito. Dagdag pa ni Azurin, nagbigay na ng direktiba siya kay Regional Director ng Bangsamoro Autonomous Region na si Police General Jan Guyguyon na bigyan ng seguridad mula sa pambansang pulisyang dalawang panig para maiwasan na muling magkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga ito. Sa kasalukuyan mga kabombo, mga Kastar Nation ay hinihintay pa rin ng mga kinaukulan ng opisyal na resolusyon ukol pa rin sa nasabing usapin o kung alin ba ang dapat na paniwalaan sa pagitan naman ng Commission on Elections at Regional Trial Court kung sino talaga ang dapat na maupo bilang alkalde ng Maguindanao del Sur. At sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang Noche Buena product sumisipa na ang presyo sa ilang pamilihan. Ang mga consumer, mas priority pa rin ang ilang mga pangunahing bilihin. May detalye si Bombo, Chill M. Prido. Mga kabombo ka-Star Nation, sumisipa na ang ilang mga presyo ng Noche Buena items, hindi pa man pumapasok ang huling buwan ng taong 2022. Ang ilang mamimili, hindi pa rin target mamili ng pang Noche Buena, lalo na't pati mga pangunahing bilihin ay mataas pa rin.
Una na rito, naglabas na ang Department of Trade and Industry ng price guide na aabot sa 1 hanggang 10% ang taas presyo ng mga naturang produkto. Sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual na mataas raw umano ang cost ng raw materials dahilan para ang mga manufacturers ay magtaas din. Sa pag-iikot ng Bombo Radio Philippines sa ilang pamilihan, abay kahit mga nagtitinda ay hindi na masaya dahil wala nang bilihin na bumababa ngayon. Ayon kay Ate Jeneline Duterte, wala na raw talaga silang nagawa sa pagtaas ng bilihin lalo na ang mga Noche Buena items. Tinuturo na nga daw nila sa mga customer nila kung saan sila makakatipid para lang may kikitain pa rin ang kanilang tindahan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ate Jeneline Duterte. Bali, tumaas siya ngayong pagpasok ng November pa lang, tumaas na siya. Umabot siya ng mga 6 to 15 pesos per combo. From 129 naging 137 siya. Yung combo pack siya, combo pack. May pasta at saka yung spaghetti sauce. Tumaas din siya ng yung cream from 70 pesos to 75. Tapos yung iba mga 2 pesos, 3 ganyan. Yung cheese from 100 to 107 pesos. Konti pa lang pero mas prefer nila kasi yung combo. Pero sa ngayon, konti pa lang yung bumibili. Meron din kasi nagugulat sila minsan sa presyo kasi kahit itong yung iba talaga nagugulat yung ibang customer na ganun kalaki yung tinaas na. Pag tinatanong nila, halimbawa, sasabihin nila, dati lang to parang nung nakaraan ganito lang yung presyo. Siyempre sasabihin namin, tumaas talaga yung mga raw mat. Tapos, yung yung mga pinagkukunan din namin na supplier, kaya wala rin kaming magawa kundi magtaas din ng presyo. Oo naman. Tingin ko tataas pa to kasi, syempre demand Demand yung mga ganitong produktong pagsapit ng December, kaya expected naman na talagang tataas siya. Sa kabilang banda naman, itong si Ate Daisy Malimata, ngiti na nga lang daw ang ginagawa niya dahil pag nalaman daw ng ilang customer ang presyo ng mga produkto, abay umaayaw na agad sila. Pakinggan naman natin si Ate Daisy Malimata sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Tumataas, hindi mo pigilan yung pagtaas ng ating paninda. Meron din po naman kahit pa paano, kahit mahirap yung buhay, siguro titis na lang at sa kagusto magkabero din ang handa sa dati na Noche Buena, ganon. 83 po. 80 siya dati. Para po sa yung tama-tama lang yung hanap buhay, medyo nabibigatan din po sila siguro. Pero sa mapipera naman siguro, okay lang. Kinamusta na rin natin ang ilang mamimili. Itong si Nanay Anita, abay aantayin pa daw ang bonus bago mamili ng panghanda sa Pasko. Narito ang pahayag ni Nanay Anita Lin. Di pa, mag-uumpisa pa lang. Tatanong-tanong lang. Okay naman, medyo mahal na. Pag natanggap na yung bonus, wala pa Siyempre, mag-canvas ka muna. Kung saan yung mas mababa, doon ka. Ang komento ko doon, huwag naman sanang masyadong mataas. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa layo na makatipid, mas maigi na raw na bumili ng mga bundle products para makamenos sa gastusin. May mga ilang produkto pa rin naman daw na ino-offer ang ilang manufacturer na mura, masarap at de kalidad. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chile Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, bumaba sa average na 12 per day ang kaso ng pagkamatay dulot ng COVID-19 dito sa ating bansa. Base huyan sa report ng Octa Research Group. At ayon nga kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, ang 7-day average ng COVID-19 deaths ay bumaba mula sa 38 noong Oktubre
ang hanggang nitong Nobyembre. At sinabi nga ni David na ang pinakamataas na 7-day average death na naitala ay 267. Ito ay noong Agosto 22 ng taong 2021. Yan ay sa panahon ng Delta surge ng COVID-19. Anya, sa 64,524 na COVID-19 na pagkamatay na naiulat sa Pilipinas, nasa 42,000 mahigit o katumbasuyan ng 65.5 ang nangyari noong taong 2021. Dagdag pa rito na hindi bababa sa 13,105 ang naiulat na pagkamatay ng dahil sa COVID-19 o 20% ng kabuuan na naitala noong taong 2020. At nakapagtala ang Pilipinas ng 1,141 na bagong kaso na naman ng COVID-19 habang ang aktibong tali ay tumaas din sa 17,393. Ayon ho sa Department of Health, ang nationwide COVID-19 tali ay 4 milyon mahigit na sa kasalukuyan dahil tumaas nga ang bilang ng mga aktibong kaso mula sa 17,000 mahigit noong araw ng Miyerkules. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha pa tayo ng mga karagdagang report sapagkat ang iba pang mga update tungkol ka dito sa dumadami na naman ho ng mga naitatalang kaso ngayong panahon ng bare months. Pero bago ho yan, may mga paalala muna. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Itong healthcare ng PNP at ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ay aalalay na rin ho sa National Kidney and Transplant Institute matapos na mapuno ang kanilang emergency room nitong nakalipas na mga araw. Alamin natin ang iba pang mga hakbang para ho sa kapakanan nito ng mga inahatid ng mga pasyente dyan. May update si Bombo Everly Rico. Aalalay na rin ng healthcare cadre ng Philippine National Police o PNP at ng Armed Forces of the Philippines o AFP para tulungan ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI. Ito ang inihayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere matapos na magpasaklolo ang NKTI sa Department of Health at naglabas ng abiso noong araw ng Huwebes, Nobyembre 23, kung saan ibinunyag ng NKTI na trumipli pa ang kapasidad ng kanilang emergency room kung saan pumalo sa mahigit 100 pasyente ang naka-admit. Ilan sa dahilan ng pagkapuno ng emergency room ng NKTI ay dahil sa pagdagsa ng mga pasyente na may sakit sa kidney o bato na nangangailangan ng dialysis. Maliban pa rito ay mas dumami pa ang mga pasyenteng mayroong leptospirosis o kaya naman ay dinapuan ng COVID-19. Nakadagdag pa dito ang kakapusan ng nurses sa NKTI na isa rin sa pinakamalaking problema kinakaharap ngayon ng Department of Health sa buong bansa. Sa panig ng Department of Health, ayon kay Vergere, agad nilang tinungo ang naturang ospital para makita ang sitwasyon. Doon nakita na ang higit na kailangan ay manpower. Kaya tinap nila ang PNP at AFP na agad namang tumugon at nakatakdang mag-deploy sa NKTI ng kanilang healthcare cadre. Ibinunyag ni Vergere na aabot sa 80% ng okupado sa ospital ay dahil sa non-COVID-19 cases. Kailangan talaga manpower. So we immediately called PNP and AFP and immediately naman po rumisponde, magpapadala at i-deploy nila yung kanilang healthcare cadre sa NKTI para makatulong. These would be nurses and doctors. Also, we asked help from our other hospitals and they also have responded. And yung pong mga ibang ospital naman na maaring tumanggap para ma-unload natin ang NKTI,
Ang Tala po at saka ang East Avenue responded already. The other hospitals, they are just trying to unload some of their patients na pwede na para rin po makatanggap ng pasyente. Sinabi naman ng pamunuan ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI na hindi nito isasara ang kanilang emergency room sa kabila ng pagdagsa ng mga pasyente at nararanasang kakulangan ng kanilang nurses. Bilang tugon, tinap na rin ng NKTI ang iba pang mga ospital gaya ng East Avenue Medical Center at Tala Hospital na umasiste para ma-accommodate ang mga pasyente. Umapila naman si NKTI Executive Director Dr. Rose Liquete sa publiko na mangyari ay magsadya muna sa pinakamalapit na ospital kung nangangailangan ng agarang medical attention si kanilang karamdaman dahil na rin sa queue o dami ng mga pasyente na kasalukuyang naka-admit sa kanilang emergency room. Nito lamang ding araw, sinabi naman ni Dr. Liquete na nasa average na 70 pasyente ang nasa emergency room matapos na ma-discharge ang ibang mga pasyente. We are not closing the hospital. It's just we are appealing to the public that if they need immediate management, they have options to go to other hospital because of the queue in the emergency room. Umaapila din ang pamunuan ng NKTI para sa mga non-urgent health concerns. Natawagan ang National Patient Navigation at Referral Center o ang One Hospital Command sa numerong 0919-977-3333 o kaya naman ay sa numerong 0917-878-7418. Maaari ding tumawag sa kanilang hotline number na 886-505-00. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa mga balita, ilang mga motorista, iba't iba naman na naging payag kaugnay sa ipinatupad na single ticketing system at pagpataw ng mas mataas na multa na lalabag sa batas trapiko. May nakuang impormasyon si Bombo J. Galvez. Umani ngayon ang samot-saring reaksyon mula sa ilang mga motorista sa plano ng Land Transportation Office o LTO, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at Metro Manila Local Government Unit na magkaroon ng iisang traffic violation ticket at ang pagpataw ng mas mataas na multa sa mga lalabag sa batas trapiko sa National Capital Region. Sa panayam ng Bombo Radio sa ilang mga nagmomotor sa bansa, ang ilan sa kanila ay nagpayag na hindi raw umano makatwiran ng dagdag na singil kung sakali mang lumabag sila sa batas trapiko. Ang ilan naman ay pabor sapagkat hindi raw umano disiplinado ang mga tao nang sa gayon ay matuto. Ayon kay Catherine Panuelos, 7 taon nang nagmomotor, wala pa raw siya umanong naging violation sa kanyang pagbiyahe sa kalsada. At para sa kanya ay okay lang daw na magkaroon ng aumento na singil sa mga lalabag sa batas trapiko upang madisiplina raw ang mga tao. Samantala, taliwas naman ang naging payag ni Mang Nelson Caguiam sapagkat sa sobrang taas na raw ng bilihin, dodoblihin pa ang singil sa mga lalabag sa batas trapiko. Sa kabilang banda, sang-ayon naman si Gerald sa dagdag na singil sa mga lalabag para raw umano mabawasan ang mga pasaway na driver sa kalsada. Dagdag pa at kung siya raw ang mumultahan ng ahensya ay magbabayad daw siya agad. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag. Pakinggan natin ang kanilang bahagi ng pahayag. Sa akin siguro kasi nga medyo alam mo naman ng Pinoy, marami ang hindi disiplinado. Siguro mas mabuti na rin yun para maging mas madisiplinado ang mga motorista lalo na sa pagdadrive. Yes. Sana. Sana. Kasi sa totoo lang kasi yung pagmumotor, mas marami yung mga naaaksidente. Talagang marami talagang mga hindi disiplinado pagdating sa pagmumotor. Siguro sana na mas mabawasan ngayon dinoble na yung mga penalties na binigay ng LTO. Masyado nung mataas na yun. Masyadong hirap na ng buhay na ngayon. Tapos tataas pa nila, dodoble pa nila yung Kaya hindi kami sangayin doon. Ay hindi, depende sa kung may pera, kung may patubos agad. Kasi mahirapan tayo doon. Kasi mag-iipon pa pampatubos. Hindi mo abuwasan yan. Totoo lang. Kasi aksidente yan eh. Hindi natin masasabing aksidente. Dapat yan may disiplina talaga yung mga motorista.
ingat talaga, araw-araw, mag-iingat. Kung sa bagay, pwede naman siya. Kasi mas mababawasan yung mga pasaway na driver. Kaka-apekto, pero kung susunod ka naman, hindi naman kabawasan yun eh. Mas maganda lang sumunod. Naman tayong magagawa kung magtataas sila eh. Kasi kung yun talaga yung magiging kung magiging concern lahat ng driver, dapat lahat yan iano nila. Hindi yung iisa lang. Sumunod na lang sila kung ayaw nila matikitan. Di ba? Ganun na lang yun eh. Kung hindi ka naman lalabag, wala kang babayaran. Una rito, sa pamamagitan kasi ng bagong sistema, mas magiging madali na rin daw para sa mga lalabag sa batas trapiko na magbayad ng kanilang mga multa sa pamamagitan ng bayad centers o mobile application. Sinabi ni LTO Chief Art J. Tugade na kapag mayroon daw nahuli at binigyan ng ticket ng one agency, ay i-honor ito ng kanilang mga kasamahan sa single ticketing system. Dahil dito, sinabi naman ni Noreen San Luis Lutey, Chairperson ng Technical Working Group, na sa pamamagitan ng bagong code ay wala na raw magaganap na confiscation ng mga lisensya sa pamamagitan ng mga lokal na pamahalaan. Sa sandali raw na mahuli ang isang driver ay nakatag na raw ito sa LTO. Samantala, ang multa naman para sa hindi pagsusot ng helmet ay tataas na mula 1,000 hanggang sa 1,500 sa ilalim ng naturang proposal. Mas mabigat naman ang multa sa hindi pagsusot ng otorisadong helmet na 3,000 pesos. Pinag-aaralan din ng Technical Working Group ang multa sa motorcycle backriders na nakasuot lamang ng tsinelas, sandals o walang footwear. Ang mga drivers na nagbababa at nagsasakay naman sa hindi otorisadong mga lugar ay mumultahan ng 1,000 mula sa dating 500 pesos. Para sa overspeeding, mayroon ding ipapataw na 1,000 na multa rito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Karamihan sa mga mamamayan sa Ukraine ay nanatiling walang kuryente pagkatapos ng pinakamapangwasak na mga airstrike ng Russia sa kanilang energy grid. Ang mga residente sa Kiev naman ay binigyan ng babala na maghanda para sa karagdagang pang-aatake at magimbak ng tubig, pagkain at mainit na damit. Kahapon minarakahan ng 9 na buwan mula ng ilunsad ng Moscow ang tinatawag nitong Special Military Operation upang protektahan ang mga Russian speakers. Sinasabi ng Ukraine at ng West na ang pananalakay isang walang dahilan na digmaan ng pagsalakay mula noong unang bahagi ng Oktobre. Ang Russia ay naglunsad ng mga missile ilang beses sa isang linggo upang sirain ang Ukrainian power grid. Kinikilala naman ng Moscow ang pang-atake sa mga basic infrastructure ng bansa na sinasabing nilalayo nitong bawasan ang kakayahan ng Ukraine na lumaban at itulak nito ang pakipag-ayos. Nauna nang sinabi ng Kiev na ang pag-aatake ay isang war crime. Bombo Sports News. Papatayan ng mga karagdagang update, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy ng mga laro dyan sa FIFA World Cup 2022. May update si Bombo Victor Liantino. Nagsimulang makapasok muli sa radar ng International Football Association na FIFA World Cup ang national teams ng Wales matapos nilang itabla ang unang Group B match nito sa team ng United States sa score na 1-1. Ang national team ng Wales ay nagsimulang lumahok sa World Cup simula noong 1950 at una nga ito nakapasok sa finals noong 1958. Ito nga ang pangalawang pagkakataon na makapasok muli sa final tournament ang nasabing kupunan. Samantala, ang national team ng Iran ay natalo nga sa nakaraang laban nito kontra sa kupunan ng England sa score na 6-2. Base sa kasalukuyang ranking ng dalawang kupunan ay nasa ika-20 pwesto ang Iran habang ang Wales naman ay nasa ika-19 na pwesto. Kasalukuyan nga naglalaro ngayon ang Iran at Wales sa Ahmad bin Ali Stadium sa bansang Qatar. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, maghaharap din mamayang alas 9 ng gabi ang kupunan ng bansang Qatar laban naman sa bansang Senegal. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa nating balitang palakasan, 6-time World Bowling Champion Paing Nepomuceno, tinuturing daw na makabuluhan yung pagkakapanalo ng gold medal sa 16th Asian Senior Bowling Championship. May update ang Star FM Bacolod.
Masayang naibahagi ni six-time World Bowling Champion Paeng Nepomuceno na sa edad na 65 ay hindi pa pala nawawala ang kanyang kakayahan sa bowling matapos nga nag-uwi ng gold medal sa 16th Asian Senior Bowling Championships Men 65 Plus event sa Nui Mega Lane sa Kuala Lumpur, Malaysia. Dagdag pa ng Pinoy bowling legend na unang panalo niya ito sa senior game kaya naman halos kumpleto na anya niya ang age categories. I'm happy that I was able to win the gold in the singles event and I also got the bronze in the all-around event. I'm happy kasi hindi na talaga ako lumalaban eh. I went out of my semi-retirement and joined this tournament. It's my first gold medal sa seniors competition. So, kumbaga, yun, kompleto na talaga resume ko. So, I thank God that my skill is still there. Narito naman ang sagot ng Pinoy bowling legend sa tanong kung babalik pa ba siya sa national team bilang manlalaro. Di na, I'm just their advisor now and I'm happy to share that magagaling ang national team natin, both men and ladies, even the youth team, malakas tayo ngayon. The Philippine Bowling Federation management is doing a great job. Ang tinig ni six-time World Bowling Champion Paeng Nepomuceno. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabangho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala sa pagsasara ng trading para sa linggong ito ay 56 pesos 67 centavos para sa isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 27 centavos at ang Singaporean dollar 41 pesos and 29 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay pumapalo ng 15 pesos 11 centavos at ang euro 59 pesos and 11 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impierata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Pasko sa Poland ay tinatawag na God's Birth. Ang December 6 ang tinaguriang Day of Saint Nicholas. Ito ang unofficial na simula ng Kapaskuhan sa Poland.
Alam niyo ba na sa nasabing bansa, ang mga bata na may magandang asal ay tumatanggap ng maliliit na regalo sa araw na iyon. Samantala, ang mga makulit na bata ay walang tatanggaping regalo. Kaya dapat good boy at good girl ka sa Poland sa panahon ng Kapaskuhan. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown na 30 days to go bago ang Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa atin sa mga kabombo ka mga Star Nation, may nabilin na 30 dias na lang Pasko na. Marabogid nga salamat sa Bombo News Center o sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 5 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, bilog nga Western Visayas, bilog nga kalibutan, nagpapalag na ang zona libre. Karon nga daw sang Biyernes, petsa 25 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Amuri ka 4 kag katapusan nga adlaw sang Biyernes sa sini kaunsa nga bulan, sang sini nga tuig ang tuig sang mga Tegre. Ilan na lang kadlawng nabilin nga makabanan, no? 36 na lang kadlawng nabilin sa bulan sa tuig 2022. Kag di para nga welcome naman kita makabanan sa tuig 2023. Pero sa rin sa bulan sang Nobyembre, may nabilin 5 kadaw. Bugto naman ang orangos sang pato. 5 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Ano labing talopang doon pila kabadragkuan nga mga balita sa mga top stories of the day. Madragkuan sa rin nga mga balita lokal. Nawari naman kita sa sering senaryo nga patay diri, patay dito. Ang mga suspect riding in tandem. Nagalibugid lang ulo kaya kung sano pa na ihan sano pa kita ihan maka kuano bisan isa lang gid bala abi ka investigasyon no nga masolbar naton bala kun ang mga suspect bala sakay sa motor naga-riding in tandem bala sa mga kun ano man nga mga kananabo o kun may mga klase sa shooting incident diri sa aton sa Bacolod. Ako na muna panawagan ko sa aton sa mga kapulisan abi one time lang abi. No, nga makambal kita abi nga ti kung pwede may kaso kita diri abi nga solbaron nga ma-identify tagid ya ini mga riding in tandem. Ti kung kaisa galibog ang ulo ta no sa diri makabang kung nga ang basta riding in tandem gani ang mga suspetsado na nagahulog na lang sa nada ang investigasyon. Ang kaso nagaka-unsolved. Ti amo ning ginasiling naton nga concurrent naman kita sa listahan ta. No, sa biktima sang shooting incident nga makabanan diri sa bahin sa sudad sa Bacolod, negatibo ini sa aton nga mga kapulisan. Di sa punto kag hambalon nga makabanan nga ti isolated case ini, isolated di mo da nga ko isa daw kibot lang ta nga nagakatumba lang nga makabanan nga di takbalo kasi nung panumbade. O ti sila magani isang iban na balilati basi bala ko matuod naman ang ara sa ato si tagsa ka mapaminsaron nga ang nagapanumba do arim lang kunos palibot ha. Why kita bisang proof, why kita sang babakod nga ebidensya sa dili makabang pero kung mag-amo lang sini permi daw mapati na lang kita sa muna nga istorya. Samtang ti ini makabanan no ang natabo ya sa bahin sang siring isa ka 27 anyos no nga ginutang patay dira kay na sa bahin sang Purok Adarna sa Barangay 16 diri sa may sudad sang Bacolod ginkilala sa kay Mark Christian John Lucenio 27 anyos ang edad. Actually ang original niya siring address is from Barangay 35
diri sa may syudad ya sa Bacolod, pero ti nakapangasawa ini sang taga Purok Adarna sa Barangay 16. No, so that's why kay natin do nakibot lang ang mga residente dito sang samtang ini sang nagapungko, no, sa makaban sa isa ka tricycle, no, so ini sang gilabayan sang mga suspetsado sa kay makabanan sa bahin sang motor, no, kag ini siya ang ginutang, so isa man lang sining kaigo, no, sa ulo ang naagom sang sining biktima. No, so ano ang latest investigasyon sa makabanan sa aton nga mga kapulisan, headed by Police Major Leo Stopa sang Police Station number 1. So ibalon tayo karon ang latest nga update nga makabanan sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Kag sa interview diri sa Barangay Kagawad, balay sa Barangay Kagawad, lapit lang sa natabuan sang insidente. Kag siyempre tayo ibalon taman ng background dito sa Barangay 35, no, diri sa may syudad sa Bacolod. Kung ano kay siling kay nasang Iloy, no, ni Christian sa makabanan sa aton sari nga mga taga Pramati, and at the same time sa bahin sa aton sari nga mga kabombo, no, so nagagamit lang naman sa sang illegal nga droga pero do patago, no, kung kung so kung prangkahon sa gani, no, nagapangakig siya pero do minadong Iloy nga gagamit sa sang droga, no. So ano pa gid iban niya sari nga mga kaso? May kaso ni sang robbery na preso ini si Mark Christian John Losenio. No, so ti luwasin na doan na magid sang kontra, diba, no? Or tinasugid diri makabanan, no, ang ining biktima sa iya sining iyang pamilya o with regard sa makabanan sa sining natabo iyang insidente. Samtang duga pa naton iya nga babalita, no, diri man sa ato sa nga pagpalagad makaluluoy man, no, ang ining itabo ya dito sa bahin niya sa area sang no, sa Northern Negros, no, sa northern part ya sang ato sa probinsya sa Negros Occidental. No, so di may isa ka driver dito kag isa man iya ka pahinante. Isa ka driver kag ang iya pahinante patay matapos nga makuryente, no, sa bahin sang linya sang Noneco. Ano ang buot sa lingon sini, no, abasi ko na mga linya sang Noneco da nagaluloy-loy na dakag delikado na sa bahin niya sang publiko. With regards sa mga kabanas sa insidente, paano natabo ini, no? So hibaloon man nato ni karon, no, sa report, no, diri makabanan ni Bombo Cherry Grace Santillan. Man sa bahin niya sa ato sari nga pangalagad diri sa ato sari iyang palatuntunan. Kuan ano, madako-dako nga may insidente ini mga kabanan, no, kananabo ya sa bahin sa subong iyang adlaw. Samtang duga pa sa nga babalita kami impormasyon diba sa ato sari nga pangalagad, no, so may report makaron diri si Bombo Ansindol Surilla. Diba sa atong sari nga palatuntunan, no? So may interview sa kay Councilor Calao Petobella with regard sa mga ambulant vendors nga ginsuguran na sa pagpanglista agod nga makaligaw o makaligaw sa mahigko nga pagbaligya sang pagkaon. O kay duman isa ka ginprito nga manok, no, ang nag-viral matapos nga ini ang ginpabalon sa isa ka grade 4 pupil dira iya sa bahin niya sa Montevista Elementary School, no, sang inisya iya makabanan, no, ang nakatorpangod ka upod sa iya sining teacher, no, o kon iya sining maestra nga may ara sa presensya sang ulod ang ining nasambit iya makabanan nga prito nga manok o kon fried chicken. So ti ano na ang mga plano diri, no, sa City Health Office, no, sa syudad ya sa Bacolod, no, ibalaon ni naton iya makaban diman sa bahin sang aton sa iyang palatuntunan. Kag at the same time iya makabanan bao ti medyo malawig-lawig ang brownouts, no, o kon brownout iya makabanan, no, sa bahin iya sang sa area sang Bago, no, sa Bago City area, no. So may pagrunsar diri ang Santa Negros Electric Cooperative, no, o kon ang saban niya makabanan sa Seneco, no, may scheduled ang power interruption sa palabuton nga Domingo.
November 27 tuig 2022 alas 7 sang aga tubtob alas 10 sang aga no dira sa portion sang Panawgaw Feeder 2 sa Basoleta, Gamboa Street to corner A Lona kag Gamboa Street no. So manual offline of three-phase primary lateral supplying Gamboa Street to facilitate clearing and distribution lines. Sono diri makabanan sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative kag may ara man sang special or notice of special district election ang sa area iya makabanan sang syudad iya sang Bago no diri sa bahin sa aton sa ring makato the same time no sa aton sa iya nga mga kabombo no sa bulon na kon nga district dra isa diri karon si Ma'am Malo Paroko ang aton sa interview o kon si Ma'am Eunice Pasaylo no ang head sa MCS ID no sa Central Negros Electric Cooperative. Kag at the same time yung mga kabalan sa aton man sa ring matag paramati no so karon pinaka-latest nga update sa ato sa FIFA World Cup halos natapos na sa siring nga semana o managtapos na no sa siring nga semana ang ining kuano no ining sabay niya sang first round o kon qualifying sa 2022 FIFA World Cup no diri sa bahin o kon dito sa bahin sa Pungsod, Qatar. Karon sa gabi no may hampang liwat ang Belgium batok sabay sa Amerika. So sa history no duay gid katilaw daog iya makabran ang Belgium no sa bahin niya sang Amerika. Sa pila man nila sa nika encuentro hanay no pila ka ma-analyst karon si sa weightlifting Pilipinas President Monico Nyox Pentobella may kaupod naton karon diri sa aton sa ringa para tuntunan. Okay, kag tibalikan ta to sa England no kati nagligad may encuentro diri ang England iya makabanan no nga nagdaog sila. No, so ang Pungsod England. So may isa na kadaog no diri ang Pungsod England. So si Ramil Isugon ato sa ring international correspondent no may kaupod man aton ina karon. Of course no sa baka pa pilapay karon ka mabalita so bung ginasundan naton no diri sa bahin sa aton sa iyang palatuntunan aton man sa iyang diskusyonan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos sa nakaligad sa taktak alas 7 sa gabi. Diman sa ato sa ring pagalaga. So antes ang tanan no ang aton anay nga pagparawagan sa mga kauturan naton sa mga tagdaog ta sa bagalo na tapos no sa di makabaran nga enhanced sorte sa palengke Grand Draw winners. Sa pagsugod din makabaran sa aton pagpanagtag sang 6 milyon ka pesos na kasiyahan para sa 1-2 Panalo Promo Part 21 sa Lunes nga daw Nobyembre 28 magadungan naman ang pagbaton sa aton nga mag Grand Draw winners sa enhanced sorte sa palengke promo sang ilang nga premyo nationwide. Dululungan ini nga igapanagtag no diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod matagdaog. So ginatawagan na naton ni sila actually kabalo naman base malipat no mark your calendar. Ginatawagan naton dira ang first prize winner nga si Ninita de los Reyes sa Proc 2 Barangay Belmonte, Bacolod City no. Ma'am Ninita, mabaton mo ng premyo mo sa Lunes nga daw 20,000 pesos. Aton sa ring second prize winner si John Riel Vinanzo sang Barangay Panukoy, Bacolod City nga makabaton sang 10,000 pesos. Siyempre aton sa ring third prize winner nga si Rona Ributon sa Barangay Felisa, Bacolod City nga makabaton sang 5,000 pesos no. So magakanto madiri ang presensya sa mga consolation prize winners naton sa aton face-to-face nga awarding no. Gerardo Ruby sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Eduardo Aros sa Barangay Mambulak, Silay City. Mauro Martir sa Nginisay Panukoy, Bacolod City. Elsa Tipawan sang Kamingawan Proper, Talok, Bago City. Kag Jenny Galas sa Alhis, Bacolod City. Mga consolation prize winners ini naton nga makabaton no sa tag 2,000 pesos. Magkadto diri sa estasyon sa Bombo Radio sa Lunes alas 9 sa aga dalang inyo duha ka may original recent kag valid IDs kag duha man ka kopya sa maini. So meaning dapat na pa-photocopy na ninyo ina no ang inyo duha ka mga ID. Sa matag daog congratulations kid sa mga wala pa nakadaog magpasakop na kamo sa promo sa Bombo Radio Philippines kangay lamang subong no sa 1-2 Panalo Promo Part 21 kung din 6 million pesos naman ang mapapremyo nga nagulat para sa inyo.
Basi ikaw na ang masunod nga bangin milyonaryo. So bantayan ang mga mechanic sa siri nga promo diri gid lamang sa Bombo Radio. So speaking, no, so tapos na tada sa aton siri nga mga grand winners, ano, sa Lunes see you. Speaking makabaran sang aton nga 1 to panalo part 21 promo. Simple lang gid, ano, diri sa aton siri nga mga kauturan, no, sa aton nga mga kabombo, bauti amo gid ning wrestling ta nga matuod-tuod nga pamaskwa para sa aton nga mga tagdaog. So magbakal na sa masunod nga mga proof of purchase, no, kag isulod ina sa puti nga sobre, no. So kasulatan sa kompleto pangalan, address, edad, signature, ang contact number, ang pangalan sa proof of purchase and gamit, week number 1 tasbong, no, title sang promo 1 to panalo part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Care of Bombo Radio Bacolod. Kasubong sang mga masunod. Aring dapat niyo ibutang, no, sa sobre. Butang ka mo dira, no, sang mga produkto sang Ladies Choice Mayonnaise. So isa lang ka empty na pouch o kon sachet o kon label, no, sang mayonnaise or sandwich spread, isa na ka entry, no. Mac reunion na with with my one and only love, Ladies Choice Mayonnaise. So pwede man, no, nga makabutang sa mga produkto sang Nescafe, no. So ining sa duha ka empty sachet sang masunod nga mga Nescafe Creamy White. So Nescafe Original 26 grams or 29 grams o kon Nescafe Latte 27.5 grams. Pwede man isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack o kon Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, no. So amura o kon pwede man makabutang dra sang tatlo ka mga Nescafe empty packs or stick sang Nescafe Classic 2 grams. Isa na ka-entry. So sa Nescafe, babangon ka. O saan ka bumabangon? Sa Nescafe. Kag siyempre, no? So pwede man nga makabutang dira, no, sang isa ka sticker o coupon sang Orocan. Sa tagsa kapag bakal mo, no, sa Orocan products man sa sticker o coupon. So ang coupon pagkit bisan og promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasakop. So ang sticker, no, sa didre makabaran nga konsiderin napagkit na sa produkto sa Orocan, pwede na makakas kay hapos mo sa kakson sang sticker. Kay himuon ninyo ina nga proof of purchase para nga makadaog kamo sa promo sang Bombo Radio. So sa Orocan, maayos ang buhay mo. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Ano kinanglan naton sa nadra, no? Sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, isa ka coupon, isa na naka-entry. Isa ka coupon igahatag sa tagsa kaysa kagatos ka pesos ka balor sa pagbakalo at pagprenda sa malaas ka grilo. Sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. Dillon, Aldegar, Iloilo, Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. So hindi man pagkalipatan, no, kapag lakip sa isa ka empty blaster pad, no, pilian nyo lang niya kung ano lakip, basit tanan nga produkto ilakip nyo, ha. Isa lang sa mga produkto nga ginalawag naton amo na isulod nyo sa sobre, no? So isa ka empty blister pad o kon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangustin plus Macaboy food supplement capsule o kon ang panyawan banaba plus garlic plus Macaboy food supplement capsule, isa na naka-entry. So ito ato sa ring proof of purchase, no, nga pwede ninyo mapadala masulod sa sobre kay ipasakop sa 1 to panalo part 21 promo. Araw-araw balde-badeng pa premier may kasyahan pa. Magulog na sa inyo nga mga entries, no, kaysa palabuton sa mga kabaran nga Nobyembre 26 Sabado buwas nga daw, no, ang deadline alas 12 sa pagbaton sang mga entries para sa week number 1. Kag sa Lunes Nobyembre 28 magasugod na ang paglawag sa mga tagdaog. Gani magpasakop na. The more entries you send, the bigger chances of winning. Hindi magkalipat sa pag-claim sang premyo, magdala sa duha ka valid recent ID. Ini ipa-photocopy ng adaan duha man ka kopya. May limit kita, no, sa pag-claim sang premyo. Sa tion nga malawagan ng imo sa nga pangalan, kung nakapasakop ka, may 6 ka lang ka oras sa pag-claim sa imo sa nga premyo. Or else, ma-forfeit imo nga premyo, kag magakadto ida sa masunod nga winner nato, no. So depende kung mag-abot kita kung ano, but ti mo pa rin, no, basta importante anong ka oras bisan sa Escalante, sa Sipalay, sa San Carlos kapag sila puli makaabot ka gidi para nga mag-claim iya makabanan sang imo nga premyo.
Cuentas claras na kita. 22 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Derman sa aton sa ring pagpalagad. So pagbalik nato no anong ka report ani Bombo Ann Sindol Soliander sa aton sa ring palatuntunan pagkatapos gilamang sini. Standby. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis nga kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga expose sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kung DSB o kung Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya. Sa aton sa ring pagpalagad sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 45 minutos na ang nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi. Sige, this time i-check naton no ang report no sa mga kabaran ni Bombo Ansindol Surilla. Ano man sa ato sa ring pagpalagad no kay ti daw nakadihon naman gid siguro no or may mga plano na no sa siring mga teams ging compose ang mga teams siya god nga ti no medyo monitor man naton sang husto ang aton sa mga ambulant vendors no para nga masiguro naton nga makabanan no nga maayo ang ginakaon ta no kun hindi man maglain ang aton sa nga ginakaon
no, sa bahin niya makabanan sang pareho na sa mga ginabaligya mga street foods, no, ang kwanto blaligad, no, ang prito nga manok o kon fried chicken nga madamo sang mga ulod. Ginpay patuligan sa alkalde sa syudad sa Bacolod nga striktohon, no, kag dapat may mga nagakaigo iya makabanan nga mga papeles ini, no, maka-comply sa mga papeles ang ini mga ambulant vendors. Ti uso gini subong sa eskwelahan nga ti may mga estudyante kita, no, nga gwa kag magbakal para ka magkaon. Check naton si Bombo Ansido Soria ang interview sa chairman sa Committee on Health sa City Council, Councilor Calao Puentebella. Bombo An, sa report, please come in. Bumbo Pons, ginasugura na sa karon sang siyudad sa Bacolod ang ining pag-inspection, no, pag-istrikto, pag-checkar gid ni, no, sa mga ambulant vendors diriya sa may siyudad sa Bacolod. Kasunod ini sang natabo bala dumduman naton sa tong grade 4 pupils sang Montevesta Elementary School nga nagbalon Bumbo Pons sang atong panos na tong may ulod na bala, no, nga manok atong fried chicken nga nabakal sa Libertad Public Market sang gabi. Kaya sunod diri sa chairman sang Committee on Health sang Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod, Councilor Calao Puentebella, no, nga sang tinalikdan pa man Bumbo Pons, no, antes ang pagsugod sa Mascara Festival sa bulan sa Oktubre. Nagapatigayon na man sa inspection ang City Health Office sa bahin sa food safety, ilabi na sa mga food kiosk bala Bumbo Pons gani tiyamba ni Councilor Calao Puentebella nga ini ang dapat nga suguran na nila sa mga ambulant vendors again, no, but na malunti syempre time to time, no, Bumbo Pons nga ang mga kariton ginatubod naton diri nga naglibod sa mga pagkaon te especially subong nagahilapit na Bumbo Pons ang bulan sa Paskwa, no, kay again amo to balang pagod malikawan man nga timakon mo tong estudyante ang nabalon nga gali iyang pagkaon atong fried chicken nga ginalibod nga ina Bumbo Pons may ulod, no, te especially subong nagahilapit iya ang bulan man sang Paskwa, no, kaya according kay Councilor Puentebella nga ti dapat mapangapinan, no, ang publiko batok sa mga nagapamintaha nga nagabaligya panos nga pagkaon kaangay abis ning fried chicken nga nabakal sang isa ka iloy nga ginpabalon sa iya sini nga bata sa pagkaaga nga nag-eskwela abi, no, te Bumbo Pons suno kay Councilor Elia nga di bala si Mayor Albi Benitez sa nagambal na to nga ti dapat iano gid to ilistahon gid ni ang mga ambulant vendors, no, so amo gining ginahimo sa karon sa siyudad sa Bacolod para nga may baluan mo i-matrace mo kung may problema gilayon sa pagkaon amo ni siya dapat ina mga nakarehistro man sa siyudad sa Bacolod. Sa dugang nga pagpahayag Bumbo Pons sa matiyan nato ng chairman sang Committee on Health sang Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod, Councilor Calao Puentebella. Nakita natin, and even the mayor, nakalabot na sa iya. And of course, we will have to push for legislations, especially sa pag-strengthen, no, sa ambulant vendors. Ito, sa ginambal natin, we have to be proactive kailan ng safety gapon, no, sa natin mga constituents sa natin ni Olikidon, no. May man existing ordinances and resolutions but kailangan i-strengthen tagid, no, kay ang nakita naton natabo gid sa aton syudad. I think kailangan tagid, no, although as early as August I have already filed a resolution with regards to food safety, no, that was in preparation para sa maskara, and of course naton November 1 kay tikabalot nga tao malibot and excited, but again like we said padayonon tagid, and we will strengthen tanan corners, especially nga nakitaan ta nga diri natabo sa aton ni siyudad.
there is an existing task force to that, no? But again, nga balaton, i-strengthen agad, no? I-check up on gid ang sanitation. Wala naman. Kaya gina-finalize na lang gid para sa aton di sa syudad sa Bacolod. Nga kinahanglan ta gid nimo ano, protection sa aton man nga kayong lawas. Kulat-kulaton na lang. But again, unahon na yung pag-check sa ilang mga sanitation. Through this, that's the time na makakuha sila sa ilang mga permits nga kinapanginaglan. Mga pila ni ka-ambulance vendors? Hundreds din sila. No? We're talking hundreds and pinaparayan man sila. Ang ginasurihan nga nila mo, out of nowhere may nagabutwa lang mga ambulance vendors. Meaning, ang iba ni sila baguhan to the point nga hindi nakabalo kung paano nila food preparation kag kung ano man ang cleanliness no, sa kalimpyo sa ila pag prepare. We have to say sorry, no? They cannot put the lives of especially the kids, no, at risk. Kasi sa kabataan nagpakaroon din sila kag nagkakaon mo sa kanilang mga puta. Bumbuhan? Ginatmos man nga daan ka mga ambulance vendors nga lang nagabrigya sa mga fried chicken, kung ano naman ginabrigya sa kariton, mga fish balls, bombo pons, kung ano lang pwede nila bala mabaligya, no? Mani, may mga balot, bala. So ano na ang ginatos ni sila all over Bacolod City, sa merkado, sa tubang eskwelahan, sa din blang madamo sang madamo tawo. So ang local market committee Bombo Pon sa mo ni nag-validate kag nag-update ni sa aton vendors, no? Manikanis na sa nga gin-author manikang floor, may kang tanan man sa pag-regulate sang mga vendors, good nga mapangapinan ang palangabuyan kag mapaiway man ang or sa vlog nila sa mga mayor iya nga dalan sa syudad kiti syempre bumupon sa mga ambulance vendors kundi mayara na iya nga moving na iya pero mayara man ba ko isa may mga gatukod sa magulugagmay man nga mga structure bala, no? So amo na ti dapat kiti syempre may mga sangunaya sa mga previous administration bala sa kay President Duterte, di ba dumduman mo to ang mga illegal structures pangkakas ti subong gani nagaamat-amat naman no, Bombo Pon. So amo sina, no, ti amo ning mga measures sa Bombo Pon nga ginahimo iya sa syudad sa Bacolod, good nga para sa food safety kay kabalo kadamo sang pagpanghangkat subong sa ato ni kayong lawas magluwa sa ining posible bla sa pagkaon Bombo Pons nga may ara nga ginagya galing ang mga panos hindi na maayo ti ang pagpanghangkat subong niya sa cholera, nagasaka naman ang kaso sang cholera diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ang dengue cases Bombo Pons, no? Nagasaka man iya ang kaso, no? So leptospirosis ang muman. So ini tanan related ni tanan sa ikayong lawas, that is why nga ti amo ni ang ginatutukan man sa karon, no, sang Quality Health Office, no, kag sang city government iya sang syudad sang Bacolod. Ang fishball ko ever since nagkakaon mo ko fishball po ako kita nga may ulod yung fishball mo laban gyud sa manok, no? Oo, kay in fairness na maubos na yan, no? Inang dasig bla siya maubos, so daw hindi na siya may tendency nga pagkaaga may din tapos ang iban initon mo pa, tapos pagkaaga naman kay iban ang tendency diri sa mga manok bubupons kung hindi maubos bawti ginainit liwat ginahambal ginaiya nga daan sang City Health. Hindi mo gid ang pagkaon pag hindi siya maubos Bombo Pons, hindi gid siya nga hambal ni Dr. Grace Tan gid na hindi mo naman nga ang pangatlong pala. Tapos ang ginagamit mo nga mantika, di waay siya na hindi bala dapat kung naprituhan mo, hindi mo na nagani pagprituhan pag sa sunod Bombo Pons kay hindi na maayo. So dira gid na gasugod. Ang iban, ang street food, okay lang kung limpyong preparasyon, pero kung hindi gani, it's do amo ginakampanya sa City Health Office nga mga rason sa kun nga ang hindi na siya maayo para sa aton iya nga ginatawag nga ikaayong lawas, no? So Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Inisip
po, Ann Sindol Sorilla, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, no, maraming nga salamat sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. Sa 5 minutos na ang nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi, no? So, timayogid kung masugura na naton sa temprano ang bisan pagawad na lang, no, sa mga nagkakaigo ang mga requisitos para ma-registered din na sila tanan para nga may sukton kita, no? Tidin kang lugar, anong imo nga pangalan sa imo nga store, sino tag-iya sini, no? Complete details, diin ka nagabaligya, din ka nagapwesto kay para nga madasig, no? Ang aton sini nga pag-locate sa FIBR kung may mga matabo nga pareho naman sadto, no? Sang natabo dira, no, sa bahin sa Montevista Elementary School, no? So ti nga to tituyo sini i-register na para nga malikawan ta ang posible nga matabo. Di ba? So diri man ni nakasalalay ang ang sitwasyon, no, sa mga kabaran sa ato sa ring ikaayong lawas. Sige, no? So, hibalaon nato na ka pulaponta dugang nga mga development with regards sa sining pagsugod na sa paghatag sa mga kwandra, no, mga clearances, no, nga makabaligya ang aton sining makabanan nga mga no, nga mga ambulant vendors nga matinlo safe ang ila pagkaon nga ginabaligya. 58 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi, dirman sa aton sa iyang palatuntunan. Sige, no? So, check man nato dugay-dugay, no? Ang MC SID head, no? Diri makabanan, no? Si Ma'am Eunice Pasaylo. Diri niya sa Center Negros Electric Cooperative, no? Kung sang Seneco. Sige, no? By the way, speaking sa Seneco, mga next week siguro may daw gusto pa klaro din nga mga issues sa ila sa masunod sa ring asibana, no, kaya pamangkot ko balati daw kipabol pang Seneco mag manage, no, sang kooperatiba. So ani aton to be transparent naman lang, no? So ti ini mga dokumento ning kita naton, but ti sige lang, no, for the fairness, sa di baka para nga fair kita, no? So pasabat naman sa ila kung kung kaya pa nila, no, o kung hindi na sa di makabanan sa pag-manage, no, sa Seneco. But so of this time Seneco is financially capacitated pa, no, ang Central Negros Electric Cooperative. Ti sige. Pero sige, ang subong yang interview naton sa kay Ma'am Eunice Pasaylo, ang aton sa makabanan nga ano, ang okay, no? So ang aton sa makabanan, no, nga tawag sa gani, no, nga topiko iya sa subong iya nga gabi, no, diri sa aton sa nga makauturan. Ini parte ni sa schedule burnout, so para kuno pabalaw man nila to makonsumidores nila, no, sa may bahin sa syudad ya Sambago. Kang election tiblantayan man. Nalipatan ako ano ang district ang bago, no? District 4 ang bago area, so may election dito, no, sa bago nila sa makabaran nga board of director, no, sa may bahin sa Bago City yang area. Pila ka oras ang burnout? So kay usually ang burnout sa naton ti produce aton sa mga sa Bugos Feeder, sa Mandalagan, Silay, Talisay, Alihis, no, sa area sang reclamation, no, usually burnout sila mga 6 to 6 na di kung kaisa, no. So mayo kay do for how many weeks daw ay kita na experiencehan nga pag burnouts, no. So ti mula na galing medyo nagpaang-paang naman simpota. Medyo ma-expectar dako naman ang hakop sang kuryente ta. Gamit electric fan, no, gamit kita aircon. So ti pag-abot sang bill, nagalalain naman kita. Wala sa problema, importante nga ti nagabayad ka santo sa ginagamit mo, no? Ang lain lang mabayad kita sa hindi naton ginagamit or sa wala naton ginagamit, amo na yung malain, no? Nga kung sa din, no, sa diri makabaran, injustice na iya sa part sang aton sa kita, no, as as member consumers owners, MCOs, no.
si Bombo Kim, ako, no, ang ari diri sa bahin sa Sudan sa Bacolod, considered as mga member consumers owners, no? Member consumer owner, no? O kon MCO sang Santa Negros Electric Cooperative. Sige, no? So, impo to las 8 ng takna sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Diri man sa bahin sa ato sa ring palatuntunan. Okay? Okay to, no? Ang una mo to nga forward, amo to sa. So, anyway, sige lang, kay nag-prepare lang, no? Si Ma'am Eunice, pasaylo sa din mga kabanan sa bahin sa ato sa ring magatag paramati, no? So, muna sa kay basta gani, kung maayo yang kwan, kung maayo yang serbisyo sa Seneco, do okay lang, no? Wala isang buyayaw, wala sang tamay, wala sang kunano, no? Basta wala lang burnout, ha? Ang kwan yan, ang mga konsumidores siya, kung mag-burnout ya, daara pa mo yayaw nga, no? Pang lightning, pang UDIPS, no? Mga tanan. O imoon nila mo, no? Pero mo man tingalahan ko bala, no? Tikon mayo ang serbisyo sa Seneco, duway man ginadayaw sa mga konsumidores. Pero kung mag-burnout, ganing kakadali lang, sus, ara, manimo, tamay sa social media nga. No? So, anhon talang, ano? Ang mga unintentional burnout, wait na sa may mahimo, kay karamo factor sa likod sina. Pero kung mas kadyo burnout, ginapabalog din na. Sa pekalinya, no, si Ma'am Eunice Pasaylo, ang ato sa rin makabanan nga MC, SIED head, no? Makabanan sa MCISD chief, Ma'am Eunice Pasaylo, Castillon. Ma'am Eunice, mayong gabi, live ikaw sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi ba mo, Pons? Ba't yun? Okay ako nga audio? Yes, ma'am. You're coming 5x5. Go ahead. Mayong gabi sa mga program mo, Pons, kay sa tanan nga member consumer owner nga gapamati subong nga kagabihan. Good evening sa tanan. Yes, ma'am. No? So, ining mga palinto na to, no? Especially sa mga konsumidores dito sa bahin sang Ciudad Sambago, may palabuton nga burnouts, Miss? Okay, may ara kita scheduled interruption para buwas. So, ang apektado ang sa sumag nga area kagang bilog nga syudad sang Bago City. So, please take note, ang ini nga interruption hindi iniiya kay Seneco, kundi iya kay NGCP o kundi National Grid Corporation of the Philippines. Amo na siya ang ginaagyan sang kuryente halin sa power suppliers pakadto kay Seneco. So may ara sila obrahon. So they requested Seneco nga, Seneco may ara kami obrahon and may patsan lang anay nga iban nga area para hindi man mag-overload ang ilang linya. So with that, since may area nga wala power, si Seneco will take advantage of it. So anong obrahon ni Seneco? Hindi man pwede nga patsa naton area ang isa ka, patsa naton suga ang isa ka area, and then wala kita obrahon. So si Seneco may ara obrahon buwas sa ina ang affected nga area, amo na siyang sa Sumag and sa bilog nga Bago City. So mga what time ini masugod, no? Ma-burn out kay para ka-prepare naman sila, bisan subong nga gabi pwede pa man gid, no? Kay buwas pa man. Kag hasta ano oras masiga, Miss? So aton mga member consumer owners sa Sumag and sa Bago pwede pa ka-charge subong nga kagabion sa ilang mga cellphone, power bank, pang gagamito nila para buwas because tomorrow November 26, alas 8 sang aga magasugod ang aton nga power interruption pakadto alas 5 sa hapon. So bilogid siya nga adlaw. Wow, malawig-lawig ano? So dapat may maperpreso kita, no? So ang ini nga brownouts daw ba nagsakay lang ang Seneco diri, no? Ma'am Eunice? Yes, Bombo Pons, because na-mention da kaina, iya ni siya kay NGCP nga power interruption. However, mera kita interruption nga isa, affected ang corner Lupisaina, 6th Street, pakadto Lacson, buwas sa aga from 8 a.m. to 12 noon. So, bali half day, ang inaiyang interruption, iya gid na kay Seneco. I see. Okay, no? So, usually, amo man lang ato na, no? Kay magsaling ka 8 to 5, so kung isa do may mga allowance sa daya Ma'am Eunice nga hindi gid santo nga sharp gid 5 o'clock masiga, no?
Okay, since si NGCP may ubrahon and then may area nga wala suga, kag si Sineco dira ta ma-maintain, no, maubra kita sang aton mga maintenance activities, we make sure kay Sineco nga side nga before 5 o'clock, based on our notice nga ginapagwa sa aton MCOs, makatapos ang aton nga ulubrahon. So, for the information of everyone, before si Sineco mag-switch on o kung mag-energize ang affected areas tomorrow, gapangayo kita na clearance kay NGCP. So, si NGCP will give us clearance nga, okay na, tapos na kami. So, regarding naman sa allowance, no, in kaso gidman, so there are instances nga may mga technical problem along the way, nga daw hindi man mag-energize. So, hopefully, wala man may matabo. Kag kung may ara man, ginahingagaw gid na naton. Oho, so far daw, dugay-dugay man, no? Nga daw ay kita iyan nakapatagon sa sining burnouts. But sa clearing operation isang Sineco, so at stake ini ma'am, or sige-sige, no? I mean, nga sige-sige ini ang inyong clearing. Yes, Bumbo Pons, may ara kita contractor nga clearing. So, sige-sige gina siya, wala na siya untat nga galibot sa coverage areas ng Sineco. Kay itiman nabalaan naton nga ang mga kahoy or sangasang kahoy na magtandog sa aton linya. Isa na siya sa mga causes kung nga aga ka-experience kita sang unscheduled power interruption. So, ara ba lang, brownout naman nga wala man tani si Sineco may ginpagwa nga press release nga may interruption. So isa na siya sa causes ang mga sangasang kahoy nga magatandog sa aton nga linya. I-trip yagid na para na protection na actually sa aton man nga system kag sa member consumer naton nga basi makurintihan nga ara sa dalom. Okay, sige. No, so at least klaro na kita dira, no? So istoryahan ta next, no, ang ining election. Ano kaya nga district na miss, no? Ang bago ang sumag or laining sumag? Okay, regarding sa aton palabuton nga special district election, we will have it on December 10. So, ang June na district nga wala pa may nakapungko nga Board of Directors subong, amo nang District 6 o kun Bago City. So, gin-reschedule ini because last time wala may wala kandidato sa ini nga distrito. So, we reschedule it for a special district election para at least mabutangan gid, no? Mabutangan aton nga pa kompleto ang representative Board of Director nga representative for Bago City. Sa dong aton nga election for Bago City, that would be on December 10, Saturday. So, ang aton nga information o kunang notice of special district election for December 10, na-post na sa Facebook and napagwa ta naman na sa mga newspaper. So, may ara na siya Bumbo Fonts deadline for filing of COC. Do pariyaman bala sa aton sa magpadlagan ka sa kapitan or ano, may deadline man na siya. So, sa noong deadline, ang deadline natin for the filing of a certificate of candidacy is on November 30. That would be Wednesday. So, that's holiday, but we are here nga magbaton sang application, no, sang interested nga mapadlagan, not later than 5 p.m. So, paulat kami sa inyo. Oo. Okay, so tikay ni gato ka daw wala to sa may nag-submit. So ano gin-declare as vacant lang ang posisyon sa isa ka director sa District 6 ka or may continue sa ilang kwan nga ano na gani no nga duties? Vacant siya subong and may gina-assign lang nga caretaker among the board member for nga para sa Bago City. And we've clarified it with NEA, the National Electrification Administration, of what will happen. This is the second rescheduling na sang special district election naton for Bago City. We're hoping sa member consumer owners ng Sineco, no, nga willing magserbisyo, no, sa aton nga mga MCO kag maging parte sang aton nga mga pinaglaban diri sa electricity nga aspect naman. So gina-invite gid namon kag kabay pa nga makabisita diri ahead sa office para mag-secure sang list of requirements. Para at least may ample time pa November 28 and 29 ma-prepare nga mga requirements and they will be able to submit it on 29 or 30th sang November. Oo, okay. Tikay base bala kun ano man wala sa interesado or wala lang na-met ang mga requirements or qualifications.
Hindi ta ka Balbumbo Pons, but we are inviting them Oo. nga magupod sa aton kausa kay tier magari gambal nga daw damo daw requirements, but unfortunately iyan ni siya ka requirements nga ginset sang NEA kag gina-follow sang Bilog Electric Cooperative sang Philippines. Oo, kaya dapat may kwan gid na, no? May representante sila para mas mahapos, no? If ever kung may mga complaints, no? May mga i-clarifying issues, so arang ilang representante dira sa District 6, no? Di ba, ma'am? Yes, that's true, Bumbokon. So, sa mga gapamati subong, basi may kilala ka mo da nga if you would check the list of requirements, no, gin-post naton sa Seneco Facebook page, mas kita nyo nga daw qualified man lang and man sa kausat nga mag-serbisyo sa aton member consumer owner, pwede nyo gid ma-encourage kaga kung medyo damo pa mangkot, pwede gid welcome gid diri sa office, no, diri sa main office sa Bacolod City, pwede diri magkadto, mag-inquire kung ano ba lang mga inog submit kag para ma-assess man kag mag-guide nato ng aton nga interested nga member consumer nga magpadlagan for board of director. Sige, okay, sige. With this, Ma'am Eunice, ang imo sining mensahe para sa aton sa mga member consumer owners. Sa aton member consumer owners, we are inviting everyone kag gin-encourage gid namon mag-follow sa aton official Facebook page. So please like kag i-follow gid para at least updated kamo sa latest nga mga news or updates nga may ara ang inyo kooperatiba ang Seneco. So may gina-prepare kita dira na materials para sa inyong mga videos, infographics nga we're trying our best nga hapos man sa inyo end maitsindihan kag ano gid bala nga amon message nga gusto man ipaabot sa inyo. Sorry kami din sa Seneco ga serbisyo and kung mga power interruption naman, unscheduled interruption, gambal ta kaina nga wala bala ma-schedule, but however ka-experience ka mo interruption, you may call 456-6777 local 1101, 1102 and 1103. Sa liwat 458-6777 local 1101, 02 and 03. Aha. Sige. With this, Ma'am Eunice, salamat gid sa sarimo information and good evening. Thank you so much, Bumbofon, sining opportunity kag may gabi sa tanan. Okay, Ma'am Eunice sa Pasaylo, ang Chief sa Member Consumers Integrated Services Division o kon MCISD sa Central Negros Electric Cooperative. So, na siya, no? Sa din makabanan ang ining mga likoton man sa Seneco by by this weekend. So buwas, no? So tida sumaag and bago feeder, sumaag and bago city consumers, no? So about it ako no? 8 o'clock ba sa aga until until 5 o'clock sang sang hapon, no? Pero may mga